pipila diri sa ato nagprauli na nga nagaduyog-duyog bangod sa kaulugbon kati siyempre kakapoy man sa pagdagyang tulugan na sa ila sini nga puloy-an pero may mga hilikoton kag trabaho pagkasunod sini nga adlaw ti samtang nga nagahuragok kato o ari ang aton sini nga mga street sweepers aga pa yan nagbulugtaw o kag nagapanglimpyo sa mga kabumbo naton nga ti samtang nga nagalabay sa mga dalanon sa palibot sa syudad sa Iloilo sa mga flower pots ni Blau or plant pots ni Blau nga ginapang butang dira sa kilid sang dalan o sa mga pinangsuok nyo dira nga mga basura pinangwigit nyo dira nga mga plastic bottle ti pinanguot na to sang aton sini nga mga street sweepers kag yagin pang tipon rason kon pagbugtaw mo kag magabiyahe ikaw maagi ikaw sa mga mayor nga dalanon sa palibot sang syudad malimpyo na ini as early as mga 6 o'clock limpyo Iloilo ng gwa niya. Sa piyak sining pahin na major crime sa tiyon sang dinagyang nagnubo sa malapit na gidlang 50%. Amoy-amoy sa 50% Ginabi-abi man kagin pasidunggan sang Regional Director sang Police Regional Office 6 ang magluwas sa mga personnel sang PNP PRO6 ang iban pagid sini nga mga law enforcement agencies naton kag subong mga stakeholders nga nagpakigbahin man agud pa siguraduhon nga makaselebrar ang syudad kag probinsya sa Iloilo sang dinagyang festival nga way man sa mga dalagko sini nga mga nagkalanabo nga krimeno kon kinagamo. Samtang kaso sini karon nga homicide na talana ipasaka batok sa Tagiyasang Balay nga nakaluthang patay sa ginaligar tuyo nga magpangawat ang napatay diri kag ginatudlo iyang ginaligar nga mangawat isa ka babae kag ginapahayag nga ini siya ang nagamapdos 3 ka bulan ti ining suspitsados pagpangluthang karon makatlo na ni siya beses or ikatatlo na to ka beses kagabi or sa nagligad sining adlaw nga siya ang kawatan makaduwa ka beses ginakawatan siya amotong natabo sa nga nagligad sini may nadlaw nga natsimpuan niya gid ining ginapayag kawatan ginakusaran nga nagpangawat nagapanulod-ulod sang puloy-an at iway bala pinusangan niya gamit ang diduse nalabot na igo niya gid sa aton sini nga mga kabumbo kag binawian gid sang kabuhi ining ginaaligar tuyo nga magpangawat karon ang Tagiyasang Balay nga nagaluthang ti bangod nga iya sini nga pusil nga gingamit twice ang lisensya ini siya ang natalana nga pagkakasuhan sang kaso sini iya or panumbungon nga homicide. Muni madalagkuha ng mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto sa mga nagapauna kag mga mainit naman nga balita nasyonal. Wala sang may nagatipan sa kay Presidente Marcos. Rason nga ini siya ang nagmasakit. Amo niyang pahayag sa iya sini nga utod nga si Senator Amy Marcos. So, ti kumadumduman nyo pa sa aton sini nga mga kabumbo, si President Bongbong Marcos ang gindala sa ospital sang damlag lang kag gilayon man ini siya nga naggwa ginpaydalom sa medical observation sa tong Miyerkules ang presidente matapos nga makaangkon sang diverticulitis bangod sa tuman sining stress kag tuman nga stress kag subong man sa iya na sini iyang edad sa aton sini nga mga kabumbo ginpasiguro naman diri sa nga presidente nga yara na siya sa maayo sini iya nga kahimtangan
matapos ngiti ini siya ang gilayon man nga nagbalik sa Malacañang. Makaligad ang isa kadlaw, Merkules sa gindala, pagka Wibes, Mayo ng pamatsyag sang aton siniyang presidente. So why isang dapat sinikuno nga kabalakan sa aton sining mga kauturan ang diverticulitis, isa ka digestive condition nga nagatabo ini sa nagahabok, no, ang lining sang large intestine o kunining ginatawag nga diverticula, no, nagabanog ina siya o kung may ara sa infeksyon, no, sa aton sining mga kabumboti ang presensya sa sining infection sa pouches amo ning ginatawag diverticulosis, no, asymptomatic ni siya kag posible makapabutsyag sang seryoso sini, no, potential serious complication, no, sa aton sini nga mga kabumbo, no, ang common symptoms sa sini abdominal pain, sa may ara sa sharp do nagatuslok bla, no, diri kuno sa may lower left side sang paa, no, sa aton sini nga mga kabumbo, pwede ka man ining trangkasuhon kag kurugon, no, may digestive changes man, katulad sa paglingin sang ulo, pag plano ka, pasensya sa mga nagapanyaga, kag may pagbag-o sa imo sini nga bowel habits, pwede ka man ini ma-constipate, no, kag from time to time makabatsyag sang diarrhea, bloating, kag paghabok sang imo sini nga tiyan, kag mayara sang sa aton sini makabumbuno kasubong iyang nagahabok o nagadugobanog bla ang imo sini nga tiyan, amo ning isa karon banwa sa mga pahayag or sandig diri sa aton nga pagpanalawsaw ang simptomas sang diverticulosis, sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Ni bangod nga way kuno sa may nagatipan, muni nga nagamasakit kuno iya ang presidente, ti paano ka makamba nga way na may nagatipan kay may asawa ining si President Bongbong Marcos? Hindi bala sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, ti suno sa iya sini nga utod nga si Senator Amy Marcos ang ikayong lawas sa iya sini nga utod, no, ang nagahatag sa iya sa aton sini mga kabumbo sang agenda kuno sa mga tawo nga ara sa iya sini nga palibot, no, ginpayag man ni Amy nga dapat unahon ni Presidente Bongbong Marcos ang iya sini kayong lawas kag magpalayo sa mga tawo nga nagadulot sang kinagamo, no, ti sanday sino ining mga tawo nga nagapalibot sa kay Presidente Bongbong Marcos nga nagadulot sang kinagamo man, sanday sino ini sila, sa aton sini nga mga kasimanwa, gin-advise niya man ang iya sini nga utod nga magpaayo kag pamaskog na ini, may kantanan sini ginpahayag naman sang Malacañang, si ginpahayag naman sang Malacañang nga hindi na kuno plastikan dira siya, no, si Senator Amy Marcos ambal ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, no, ambal ni Attorney Castro ni Attorney Claire sa linya hindi na dapat iya paghimuon pang linabutaw ang health status sang presidente. Duga pa ni Castro nga kung tutuod nga nagaulikid siya sa iya sini nga utod, no, sa aton sino makabumbo kadto to siya kag kumustahon niya, no, kung ano man lang ginaobra sang ordinaryo sini nga mag-ulutod, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Kung kaysa sa kasakoon, bisan padalaan mo lang na sa mensahe nga Bong, kumusta ka na, Bong? Sabat pa bis Bongbong nang ari pa nang gahapdos pa. Gahapdos ang Bong? Kadlaw kisi bumukris mo ka pa kung gahapdos. Tingay may ano na bumukris mo?
Ikon inflame na or nagabanog, ti siyempre from time to time may gahuruhapdos gimana da. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan ti bisan sa mula na why ged ti basikon why lang guro kabalo si Attorney Claire Castro man araw-araw pa na nga ti siyempre mo na ganing hambal sini bila maayo kag sa malain uton mo na no sa aton sini nga mga kabumbo may ara ginaiya sang espasyo sa imo sini iyang tagipusoon nga ipabutyag ang imo sini nga pagpalangga kag pag-ulikin. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11 driman sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ang second impeachment batok sa kay Presidente Bongbong Marcos ang iga-file na subong no natala na nga magbalik subong adlaw ini 26 ang mga progresibo nga grupo kag Makabayan Bloc para nga mag-file sa Kamara sang ikaduwa sining impeachment batok karon sa kay President Bongbong Marcos. May kantanan sa korupsyon, sa flood control program kag subong man sa sining mga insertion sa budget. Sa aton sining mga kasimanwagin payag ni ACT Teacher sa Party List Representative Antonio Tinio nga magabalik sila sa Lunes kag ginaekspektar sining Labanwa nga ang House ang obrahon ng ila sining dapat trabahoon. No excuses, no more delays, no para masiguro nga malakip sa order of business sa ang ikaduwang impeachment complaint batok sa kay President Bongbong Marcos. Kung madumduman pa last time, wala inigin baton sa Office of the Secretary General sa House of Representatives. Bangod nga wala to ang si Secretary Garafil sa aton sining mga kabumbo. Kung din sa nagkanto, nagpa-Taiwan, nagpa-Thailand. Dito sa iya sining opisina, waay kuno iya sang may authority nga magbaton sining impeachment complaint. That is why nga ginbilin lang to sining mga progresibo nga grupo. Waay man gani iya bisan nga lag lang ini sa ila sining logbook ara to ila sining presensya to file sang complaint. Ti subong adlaw sa aton sining mga kulturan, balikan nila to kag i-file what ining nasambitan karon niya nga impeachment complaint batok sa kay President Bongbong Marcos. Sa aton sini karon nga mga kabumbo si Secretary General Sheloy Vili Garcia Garafil. Ti Thailand, Taiwan ginman, Taiwan si Garafil. Rason nga ti why mabaton ining impeachment complaint sa aton sini nga mga kabumbo ti kinalauman dire nga wala na iya sa mga excuses, wala na sa kung ano man dira sa aton sini mga kabumbo kag batunon ang complaint why na sa mga obstruction efforts kung ano man dira nga pagahimuon hambal nga isang progresibo nga grupo tama na nga delaying tactics kay ang pumuluyo nagakinahanglan na sang sabat. Kung sa basketball pa bala, 24 seconds sa shot clock violation. Ti tama na nga delay sang time. Balan ko, bansay ka mo. I-delay nyo na ang time para nga why na sang maubos ng time, mapirday kami. Pero ti malipat ka, may shot clock violation or may shot clock kita. Pananglitan nga maubos na ang 24 seconds gayara sa shot clock. Ti shot clock violation ina. Kaya mo maning panawagan sa progresibo nga grupo. Tama na nga delaying tactics. Ang mga Pinoy nagakadapat lamang nga makangkon sa sabat. Sandig iya sa Constitution mga biyan kag ginadiman man ini sang aton sininga konstitusyon ang amon sininga lihok. Nagasanto ini tanan sa aton sininga konstitusyon. Ang complainant dire amo ang gilalakipan ng dai bagong alyansa Makabayan President Renato Reyes, Makabayan Coalition President Lisa Masa, Anaya Bayan Muna Representative Nery Colmenares kag Teddy Casino.
Ang nasambitan sining reklamong inendorso sa Makabayan Block sa pagpanguna ni Representative Tino Gabriela Party List Representative Sara Ilago kag Kabataan Party List Rene Co. Magluwas sa Makabayan Block, nag-file man sa ikatatlo sining impeachment banwa bato kay PBBM ang Duterte groups. Pero waay man ginbaton sa House Secretary General sadtong nakaligan nga Huwebes ang aga asang hapon. Sa karon ang unang impeachment bato kay PBBM ang nakafile na sa Kamara kag napadala na sa kay Speaker Faustino Boji D. No, ginfile ini ni Attorney Andre De Jesus kag giindurso naman ni Deputy Minority Leader kag Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. Amo paning isyu kay si Attorney Andre De Jesus ini banwa nangin abogado ini ni FLM ni First Lady Lisa Araneta Marcos. No, sa aton sini nga mga kabumbo di 2024 abogado mo pa pagka 2026 ma-file kaya batok sa ma-file kay impeachment. No? Ikaw ang maduso sa impeachment na complaint dito kag imo sini nga gin-endorso sa House of Representatives nga ginpangabogaduhan mo ang iya sini nga asawa sadto. Which nga kung sa din ginalantaw naton sini Vanuatu ano karon. Tapos na to yung amon abing nga transaksyon nga duwa or titap ang pamangkot sini sa subong tapos na ginmanhaw ang client client relationship ni Attorney De Jesus sa kay FLM. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung tapos na karon ng abogado naman siya sa iba ni. Pero kung why pa matapos sa aton sini nga mga kabumbo, tidira na kita makahambal sus Maria kagusip po, no? Abi yun naging sa mga Pinoy bla do mga mga halasoon kag do mga haslo, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa nga hindi kami makapanimaho sa kung ano naman sining inyo nga ginaplano. No, sa aton sini karon nga mga kauturante ko madumduman pa banwa amo man ining natabo kung sa diin na way magsigidas ang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte bangod man sa sining 1-year rule, no? Or ining 1-year ban rule nga hindi pwede maka-file, no? Or makaisa lang kabes nga sarang papasakaan sang complaint or impeachment complaint ang isa ka-elected official. Muni man talagkuhan mabalita, dugangan tapang inini karon sa aton sini pa nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohan ay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw,
auto fluids kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagailistar sa populated area. News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Enero 26, taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Congressman Sandro Marcos nag-recuse na sa mga usapin ukol sa impeachment ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Makabayan Coalition muli ring ihain ngayong araw ang kanilang reklamo laban sa Pangulo. Samantala, ito namang mga nasawi sa paglubog ng MV Tricia Kirsten 3 sumampa na sa 15 katao. Samantala, 40 katao namang lula ng lumubog na bangkang bahagi ho ng prosesyon dyan ho sa Laguna na sa maayos na kondisyon na. Sa ibang mga updates tayo mamaya, ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte muling kinwestiyon ng otoridad ng International Criminal Court na imbestigahan ang human rights violation sa Pilipinas. Senado agad nadidinggin ang ilang panukalang batas sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw. Mga nakabinbin na ethics complaints laban sa mga senador, didinggin na rin. Abangan sa ating provincial report mamaya, Force of Operation sa isang nakatakas sa pananambang sa alkalde ng Sharif Faguak, nagpapatuloy pa rin. Sa balita naman sa ibayong dagat, higit 100 na mga political prisoners sa Venezuela pinalaya na ng pamahalaan. At sa sports balita, mga tennis fan, hinabangan na ang unang laban ni Alex Ayala sa Philippine Women's Open. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinwestiyon muli ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang otoridad ng International Criminal Court na imbestigahan ang umano'y mga human rights violation dito sa Pilipinas. Sa isang panayam, muling iginiit na attorney Nicholas Kaufman na hindi na dapat nagsasagawa ng investigasyon ang International Tribunal dito sa Pilipinas dahil sa kawalan nito ng jurisdiksyon matapos kumalas ang Pilipinas mula sa Rome Statute noong 2019. Katwiran ng abogado, itinatakda ng naturang kasunduan na ang isang bansa ay dapat miyembro ng Rome Statute para makapagsagawa ang naturang korte ng isang bukas na pagsisiyasat ng may sapat na legal na jurisdiksyon. Muli ring kinwestiyon ng abogado ang claim ng prosecution ng preliminary examination na isinagawa bago pa kumalas ang Pilipinas ay sapat na. Ayon kay Kaufman, ang interpretasyon na ito ng prosecution na sapat ng simulan na preliminary examination para ipilit ang isang malalimang investigasyon ay hindi naaayon sa legal procedures na sinusunod ng International Tribunal. Tinukoy din ng abogado ang naging aksyon ng International Court sa pamagitan niya ng pre-trial chamber na pag-otorisa lamang sa investigasyon noong September 2021, yan ho'y 2 taon mula noong kumalas ang Pilipinas. Dapat anyang lahat ng naging aksyon at ebidensyang nakalap sa naturang investigasyon ay hindi na balido sa korte dahil sa kawalan ng International Criminal Court ng jurisdiksyon sa kaso sa panahong iyon. Sa iba pang mga balita, tiniyak naman ni Senate President Vicente Soto III ang kahandaan kung sakali mang kailangan ng Senado na mag-convene bilang isang impeachment court. Ito ay sa kabila ng kanyang pananaw na nakakahiya sa buong mundo kung sakaling parehong ipa-impeach sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Bagaman hindi dapat nangyayari ito aniya, kailangan pa rin paghandaan ng Senado dahil hindi ito isang malayong posibilidad. Git ng Senate President, paghahandaan din niya ito dahil sa posible na magiging presiding officer siya sa impeachment court sakali mang umabot ang complaint sa mataas na kapulungan. Kung sakaling mangyari aniya na 2 sabay na complaint ang didinggin, maaaring mag-focus ang Senado sa legislative agenda kapag umaga habang magiging impeachment court naman ito sa hapon. Maaari niyang gamitin ang MWF schedule o Monday, Wednesday, Friday schedule sa isang complaint at Tuesday, Thursday schedule naman para sa pagdinig sa isa pang reklamo. Sa kabila rin nito ay umaasa ang batikang senador na hindi pa rin ito mangyayari dahil idudulot nitong
negatibong impresyon sa buong mundo. Sa kasalukuyan, isang impeachment complaint na ang opisyal na natanggap ng Kamara de Representantes habang 2 iba pa ang tinanggihan nitong tanggapin nitong nakalipas na linggo matapos bumiyahe patungong Taiwan si House Secretary General Cheloy Garafil. Inaasahan din ang panibagong complaint laban kay Vice President Sara Duterte pagsapit naman ng buwan ng Pebrero kung kailan matatapos na ho itong tinatawag na 1-year bar rule. Bunsod na rin ang naunang complaint na inihain sa kanya nitong nakalipas na taon. Sa kaugnay pa rin pong development, siniguro ng Senate President Vicente Soto III na agad tutugunan ng anumang impeachment complaint na ba ire-refer sa mataas na kapulungan. Isang panayam na tanong ang lider ng Senado kung aaksyonan pa agad ng kapulungan ang articles of impeachment oras na meron itong matanggap. Sagot ng batikang senador, agad itong ire-refer sa Senate Committee on Rules. Bilang tugon, kailangan anyang bubuo kaagad ang naturang komite ng mga panuntunan at gagawa ng schedule para sa magiging presentasyon ng prosecution panel. Matapos ito ay agad anyang pasasagutin ang defense o ang impeached official. Maaari anyang tutuloy ito kaagad sa trial kung saan ang Senado ang magsisilbi bilang impeachment court. Nanindigan ang Senate President na hindi dapat inuupuan ng complaint at sa halip ay agad itong aaksyonan ng Senado sa aligyan sa itinatakda ng saligang batas. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuhaw tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong si Sandro Marcos nag-recuse o umiwaso sa usapin ng impeachment na ang kanyang ama na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito namang si Representative Luistro sinabing dadaan sa House Justice Committee ang reklamo laban sa Pangulo. May buong detalye dyan si Bombo Annalise Soberano. Inanunsyo ni House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos ang kanyang formal na pag-recuse o pag-iwas sa lahat ng talakayan at proseso ng House Committee on Rules kaugnay ng mga reklamong impeachment laban sa kanyang ama na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Representative Marcos, ang desisyon ay hindi dahil sa legal na obligasyon kundi upang mapanatili ang integridad ng Kamara, kredibilidad ng proseso at tiwala ng publiko. Bagamat hindi hinihingi ng House Rules ang kanyang pag-inhibit, iginiit ni Representative Marcos na mahalaga ang pag-iwas upang maiwasan ang anumang duda sa pagiging patas at lehitimo ng proseso. Nananatili naman ang kanyang paninindigan na ipagpatuloy ang tungkulin bilang House Majority Leader at iba pang usapin na naghayag ng kumpiyansa sa independensya ng Kamara at pagsunod nito sa konstitusyon. Samantala, kinumpirma naman ni House Justice Committee Chairman at Batangas Representative Jervil Luistro na hanggang sa ngayon wala pang natatanggap na impeachment complaint ang kanyang komite laban kay Pangulong Marcos. Inihayag ni Luistro na ang inihaing impeachment complaint laban sa Pangulo ay masasakop sa unang mode. Ito ay isang pribadong individual na may sponsor na House member. Sinabi ni Luistro, dadaan ito sa mandatoryong proseso ng Committee on Justice para sa pagsusuri ng form at substance. Kung maalala, naghahain ng impeachment complaint ang isang abogado na inendorso ni Representative Jet Misay. Tinanggap naman ito ng Office of the Secretary General at na-endorso na sa Office of the Speaker. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Jervil Luistro. Impeachment complaints against the President are all, at least based on news, dahil wala pa po ako nakikita kahit isa. I haven't received official copy of any of those. But basing it on the news report, it appears na ito pong 3 impeachment complaint against the President. 3 impeachment complaints against the President are being filed all under the first mode. So ito po, first mode, mandatory dadaan sa Justice Committee. Representative Jervil Luistro. Ngayong araw kasi, balik sesyon na ang Kamara at siguradong abalang-abala na rin ang ating mga mambabatas sa pagtalakay sa iba pang mga panukalang batas at itong impeachment complaint. Live mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik ko tayo mamaya sa ilan pang mga usapin dyan sa may Kamara de Representantes. Makakausap po natin mamaya mga kabombo ang kinatawan ng mamayang Liberal Party list si Congresswoman
Leila de Lima. Samantala, sa iba pang mga usapin muna tayo. Nasa maayos na pong kondisyon ang 4 na pong nailigtas na sakay ho ng bangkang lumubog sa Maylumban sa Laguna nitong weekend. Batay ho sa ulat, lumubog ang naturang bangka habang kasali sa fluvial parade na bahagi po ng religious festivities sa naturang bayan. Mabilis na responde ang Philippine Coast Guard at mga lokal na rescuer, kaya't agad na iligtas ang lahat po ng mga pasahero. Makikita ho ninyo, para po sa mga viewers natin, makikita ho ninyo yung naging aktual na kuha po na video sa natura hong pangyayari. Wala pong naiulat na nasawi mga kabombo, ngunit ilang individual ang nakaranas ng minor injuries at shock. Sinisiyasat ngayon ng mga otoridad kung nagkaroon ng overloading at paglabag sa safety protocols na naging sanhi po ng insidente. Nagpaalala rin ang Philippine Coast Guard sa mga organizer na mahigpit na sundin ang mga panuntunan sa kaligtasan sa mga ganitong aktibidad. Ang taunang parade sa Laguna ay isa po sa mga pinakaabang tradisyon, ngunit ang insidente ay nagsilbing paalala sa kalagahan ng maingat na paghahanda at regulasyon. Samantala, ito namang mga nasawi sa paglubog ho nitong MV Tricia Kirstine 3, sumampa na ho sa 15 katao. Ang Philippine Coast Guard naman nilinaw na hindi overloaded ang roro at walang na-monitor na masamang panahon sa area. Mamaya kukunin natin ang balitang yan, tuntukan yan ni Bombo Isa Cotonera. Samantala, sa iba muna ang mga balita. Update din po tayo mamaya mga kabombo dahil patuloy din po yung pagsasagawa ho ng rescue mission ng Philippine Navy. Kasunod din po nung isa pang maritime incident. Ito naman pong MV o Marine Vessel Devon Bay. Kasama rin po dito ang Motor Bangka Ambehara. Yan sa katubigan malapit po sa may Pangasinan. Magkakasunod na maritime incident po ito. Okay, kuha tayo ng live report mula po dyan kay Bombo Bea Penisa sa opisina o tanggapan po ng Philippine Navy. Bombo Bea? Yes, Bombo Genesis, patuloy na nagsasagawa ng kanilang search and rescue operations o mission ang Philippine Navy para sa Singaporean flag cargo vessel na lumubog sa bahagi ng West Philippine Sea nitong Biyernes, Enero 23 ng gabi. Agad na itinalaga ng hukbong dagat ng FF-150 o ang BRP Jose Rizal para isagawa ang search and rescue sa loob ng 55 hilagang kanluran niya ng Bajo de Masinloc sa Zambales matapos na matanggap nilang ulat hinggil sa insidente. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, nakikipagkoordinasyon pa umano ang Philippine Coast Guard at ang Philippine Navy sa kumpirmasyon hinggil sa mga tripulanteng nailigtas at umano'y nasawi sa insidente. Sa ngayon, nasa ginari ng Bajo de Masinloc ang Teresa Magbanwa para sa posibilidad na pag-transfer sa rescued passenger at maging sa mga cadavers. Kaunan yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Captain Martinez, ang tagapagsalita ng Philippine Navy. Aware po ang lahat po na ang Hong Kong Maritime Rescue Coordination Center tumawag po sa Coast Guard. Related doon po sa nasagip po nilang 15 passengers at nasabi nilang 2 dead. Pero ang mga developments na ito kailangan pong i-confirm at i-validate ng ating Philippine Coast Guard. Sa ngayon, nasagap ko po na ang MRRV Magbanwa ay nandun ngayon po sa northwest part ng Bajo de Masinloc para doon sa possible na transfer kung nandun nga po yung plane ng Chinese Coast Guard. Nasa kanila po yung mga pasahero. But as of now, ang inyong Philippine Navy through the BRP Jose Rizal at sa aming mga naval assets na nagkakandak ng air surveillance ay patuloy pa rin na nagkakandak po ng search and rescue operations dun sa mga tripulante po ng MV Devon. Batay sa initial na impormasyon, 17 ng mga crew ng MV Devon Bay ang kasalukuyang habang 4 na ibuta. Ang kasalukuyang pinaghahanap ng otoridad. Ayon kay Martinez, sa mga detalyeng ito ay dapat munang isailalim sa verifikasyon at validation at kasalukuyang naman gumagamit na rin yung ibang mga devices ang hukbong dagat ng Pilipinas upang mapabilis ang pagsasagawa ng rescue mission. Nanindigan naman Martinez sa ganitong mga sitwasyon, inaasahan at dapat nagbigay ng kanilang assistance ang mga foreign o local vessels na dumadaan sa katubigan na ito sa mga anti-distress ships na nangangailangan ng tulong sa gitna ng dagat. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni Captain Marisa Martinez, ang tagapagsalita ng Philippine Navy. Ito po yung dapat i-confirm po dahil po report po to galing sa Chinese Coast Guard.
and it was relayed to yung Hong Kong Maritime Rescue Coordination Center. So this should be verified and checked po. However, katulad nung it is expected po na lahat ng mga Philippine or lahat ng mga foreign vessels, whether military po, Coast Guard, or civilian vessels, it's their duty to render assistance sa mga distress ships or yung mga ganitong sitwasyon o insidente po. Focus ngayon po ng inyong Philippine Navy ay yung panggat ng search and rescue operations kasi ayun po ang priority namin ngayon. Missing pa rin po na tripulante ay tuloy-tuloy pa rin na hinahanap po ng ating BRP Jose Rizal. So ang kanyang ginagamit is not only through visual but also yung electro-optical tracking sensors at saka yung mga night vision bino. Samantala, Bombo Genesis, inaasahan naman na ngayong araw ay matatapos na ang kanilang mga rescue operations. Agad na makukumpirma ang mga datos at mga impormasyon hinggil sa insidente. Bombo Genesis. Okay, sige. From time to time, makikita yung Bombo Bea, kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na koordinasyon nga ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard dito sa paghahanap sa mga nawawala. Maraming salamat. Ingat ka dyan. Yan muna mga updates mula dito sa lungsod ng Maynila. Ito sa Bombo Bea Penizon. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 16 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tulad ho ng ating nababanggit kanina, mga kabombo, makakausap po natin ang isa po sa mga nagsisilbing kongresista ho sa kasalukuyan, si mamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima, at siya rin po ang bagong elect na chairperson ng Liberal Party. Maraming salamat. Thank you for joining us, Kong. At welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, si Bombo Genesis at Bombo Victor po ito. Hello, Kong. Good afternoon. Magandang tanghali, Kong. Okay, balik po tayo mamaya sa linya ni Representative De Lima, mga kabombo. Kaugnay pa rin po dito sa ilang mga usapin. Nagkaroon po ng pagbabago sa liderato ng Liberal Party lately. At isa po sa mga nahalal. Okay, balik ko tayo sa Kamara de Representantes. Kasama ho natin ang kinatawan ng mamamayang Liberal Party List, si Representative Leila De Lima. Kong, magandang araw ho sa inyo, magandang tanghali. Welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Okay. Sige, mamaya balikan po natin mga kabombong linya po ni Representative De Lima. Samantala, update din po tayo mamaya mga kabombo. Meron pong mga development din na kuha ang ating provincial station dyan sa may bahagi po ng Zamboanga area sa may Mindanao. Ang nagpapatuloy po na search and rescue operations sa lumubog na Christine 3. May ilan pong mga development po dito ang ating lokal na station po dyan. Papasukin po natin ang linya ng Star FM Zamboanga. Nagpapatuloy ang malawakang search and rescue operations matapos lumubog ang MV Tricia Christine 3 na pagmamay-ari ng Allison Shipping Lines. Nalumubog sa karagatan ng Baluk-Baluk Basilan madaling araw nitong Lunes. Batay sa huling ulat kaninang alas 5 ng umaga ng Philippine Coast Guard, umalis ang nasabing barko sa Zamboanga City Port patungong Jolo, Sulu. Gayunman, bandang alas 12:15 ng madaling araw nang magsimulang makaranas ng technical problem ang sasakyang pandagat. Sa gitna ng panganib, mabilis na nakapagpahatid ng distress call ang mga crew bandang alauna ng madaling araw bago tuluyang lumubog ang nasabing barko. Agad na nagpakalat ng mga responders at volunteers si Basilan Mayor Arsina Kahingnano matapos makumpirma ang huling coordinates ng barko. Katuwang ng Philippine Coast Guard sa operasyon ang mga lokal na mangingisda at mga otoridad sa lalawigan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Zamboanga kay Commander Roel Dua, Operational Officer Coast Guard District Southwestern, nasa 332 ang sakay kasama na ang 27 crew, 316 ang individual survivor bagamat nasa 15 ang patay, included ang 6 months old na bata. Pasahero po natin sa Visa Manifesto is nasa 332 po yung passenger at meron po tayong 27 na crew. So 8:30, meron po tayong 316 na survivor at sa mga balad po meron po tayong 15 na casualty. Bigay ko po sa inyo is yung total na po natin na consolidated po kasi sabi ko nga po hindi lang po dito sa Zamboanga, kasama rin po yung Isabela na kinukunan po natin ng mga detalye. May direktiba na po ang ating district commanders, Commodore Marfe, to immediately conduct marine casualty investigation
No, ito po yung magdedetermine kung ano po talaga yung nangyari, kung bakit nangyari po itong aksidente. At maglalabas po tayo ng update once makumpleto po itong investigasyon. Kasalukuyan nang sumasailalim sa profiling at medical assessment ang mga nasagip na pasahero mula sa lumubog na barko. Kasalukuyan pang pinaghahanap ang iba pang nawawalang pasahero sa gitna ng karagatan. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga, ito po si Store DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 21 minuto mga kabombo, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Uli kasama ho natin ang kinatawan ng mamamayang Liberal Party List, si Representative Leila De Lima. Kaugnay po sila mga usapin. Magandang araw ho sa inyo, magandang tanghali at welcome sa Bombo Radio Philippines, Representative De Lima, ma'am. Magandang tanghali sa inyo, Bombo Genesis and Bombo Victor, sa mga nanonood at nakikinig sa programa nyo ngayon. Good afternoon. Magandang tanghali ho sa inyo. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Lately, nagkaroon po ng parang pagbabago ho yata sa liderato ho ng Liberal Party. Ano? And isa po kayo sa mga nahalal bilang chairperson ng Liberal Party, Kong? Yes, ako po ay na-elect as party chairperson nung NECO, National Executive Council meeting po namin nung Sabado, January 24. At along with me, na-elect din po si former Representative Erin Tanyada as party president at si Senator Kiko Pangilinan was appointed or designated as the chairperson emeritus. Oo. Na pagpapalit po ng liderato or in preparation na po sa 2028? Well, pwede namang masasabi na kasama yan. Pero yun na nga po, kailangan ho talagang i-firm up yung organisasyon ng LP, i-revitalize yung LP. Although nandyan po lagi ang LP kahit nung pagkatapos po nung administrasyon ni Pinoy, ni President Noynoy Aquino ay medyo ay nabawasan po na decimate yung membership o yung number ng mga miyembro ng LP. Kasaka grabe po yung mga paninira noon nung dating administrasyon sa aming partido. Pero may ilan-ilan pa po ang talagang sticking it out sa Liberal Party for its principles, for its vision, at yung the values that, the core values that it represents. Democracy, rule of law, social justice, and national sovereignty. Yun po ang mga core values na rin-represent ng Liberal Party, and 80 years na po ang Liberal Party. At nakita naman natin marami pong mga personalidad na mga naging pangulo na, naging leader na ng Liberal Party noon. Alam niyo naman po noon, dalawa lang yung partido, Liberal Party and Nationalista Party lang po yung mga partido noon. Pero the Liberal Party remains alive. The Liberal Party remains vibrant sa pagsulong ng aming mga advokasya. Hindi po kami nasiil, o hindi po pasisiil ang Liberal Party at sama-sama po kami para sa tama. Kung curious lang, kasi dati nag-post si Senator Trillanes ng isang larawan, isang picture, kasama ko kayo, kasama si Senator Kiko, Senator Risa, even si Attorney Barry na dating spokesperson ni VP Lenny. May connection ho ba ito dun sa pagbabago po ng leadership lately? Ay, wala naman po. Get together lang po namin yon, which was spearheaded by Senator Risa. So nandun nga po kami, yung mga noon, yung sa Otso Diretso, although hindi po ako kasama doon sa Otso Diretso, hindi po ako tumakbo nung 2019, pero kami po ay mga magkaalyado. May mga Liberal Party doon, and then si Senator Trillanes nga, Magdalo, and then si Senator Sen Risa,
Akbayan, nandun din po si Representative Chel Jokno. Get together at siyempre nag-usap-usap ng mga current political issues dito sa ating bansa. And meron din mga discussion about 2028, ano yung mga magiging preparasyon din, at alam nyo na, yung kailangan talaga na magkaroon ng malakihang koalisyon at malakas na koalisyon ang mga iba't ibang mga opposition forces. But wala naman po mga specific pa na pinag-usapan, just in general terms. Nung last po na na-interview namin si Senator Trillanes, sabi niya parang meeting of the old guards, kaugnay sa mga bagong usapin. Pero anyway, ang ating katandem si Bombo Victor, may mga dagdag pong katanungan. Kung Diyos maray na udto sa imo, no? On my part Diyos maray na aldaw. Diyos maray na aldaw po, Kong Leila. On my part, Kong, no, gusto ko lamang malaman ano po ba yung aasahan ho ng publiko sa muling pagbabalik ho ng sesyon sa Kamara ngayong araw, Kong? Well, syempre yung sa impeachment, kasi napabalita nga na i-refile ngayong umaga. Siguro ho nangyari na yon, hindi lang po ako na-update pa. Pero i-refile dapat nung bayan, yung complaint nung bayan as endorsed by Makabayan Bloc. Ang ano ko nga dyan, ang opinion ko dyan kahit hindi na nga i-refile, it should be considered as deemed filed. Kasi yung hindi pagtanggap ng opisina ng Secretary General ay mali po yun. Labag po yan sa rules. Kasi malinaw po sa rules na kapag merong complaint from a private citizen or private citizens as endorsed by any member or members of the House, ito ay fina-file with the Office of the Secretary General and to be immediately referred to the Speaker. Now, ang naging excuse ng Office of the Secretary General is because the Secretary General was not there, was absent on a foreign engagement. But the rules do not say that it should be with the Secretary General himself or herself in person. Malinaw po sa Rule 2, Section 3 ng House of Representatives Rules of Procedure in Impeachment Proceedings na it is filed with the office. So anyone in the office, dahil bukas naman last week, yung opisina ng Speaker, ng Secretary General ay dapat tinanggap yan kung sino man yung nandun sa filing section ng Office of the Secretary General. So, ngayon po, expected po namin yan na tatanggapin na nila. If it is refiled, then tatanggapin na nila at baka tinanggap na siguro yung complaint na yan. And then, dapat ipadala kaagad yan sa Office of the Speaker. Kasi within 10 session days, kailangan maisama sa order of business and then within 3 days thereafter ay i-endorse na o i-refer na sa proper committee which is the Justice Committee. So yun po ang inaasahan natin. Although meron na pong isa na i-file yung as filed by Attorney De Jesus and endorsed by Representative Nisay. Siguro naman itong complaint na ito from as endorsed by the Makabayan Bloc ay sabay din na i-refer sa Justice Committee along with that first complaint. Kung sa usapin ho ng impeachment complaint against President Ferdinand Marcos Jr., sa tingin niyo po ba, malaki po ba yung tsansa na ma-impeach ang Pangulo sa Kamara de Representantes? Gayong may mga ilang senador ho na nadawit ho sa issue ng flood control and baka ho may possibility na bumaliktad sila at maging against sila kay Pangulong Marcos. Alam naman natin na kapag impeachment complaint ay numbers game po ito. Ano ho ang masasabi niyo dito? May possibility ba ko? Mahirap po kasi ilahad ko na kung ano yung aking opinion o tingin dun sa mga complaints. Kasi may dalawa na nga tayong complaints. So the first and the second
the second complaints. Although nabasa ko na ho pareho, at syempre meron ho ako mga initial thoughts, pero ang hirap po kasi na isa publiko at this point, and until I further scrutinize yung complaint mismo and then yung mga supporting documents, yung mga ebidensya. Kasi po uupo po ako as a member, an ex-officio member of the Justice Committee na magtatalakay sa mga impeachment complaints. So ayaw ko pong masabi na at this point ay piniprejudge ko na any or both of those complaints. Alright. Other than impeachment complaint kong, ano hong priority legislations na isusulong nyo ngayon, lalo at sinasabi ho nitong si Majority Leader Marcos o Sandro Marcos na mayroon pang 36 na target na maipasa sa 20th Congress. Go ahead, Kong. Opo, meron po kami mga bills na mga nakasalan pa, including na yung sa party list reform bill, and then of course the anti-political dynasty bills na meron na po, nakaschedule na po sa Committee on Electoral Reforms and Suffrage. Ang pagkakaalam ko po, meron pong 19 na anti-political dynasty bills na i-file na at yun po ay kasama sa tatalakayin bukas sa hearing ng Committee on Electoral Reforms and Suffrage. That is tomorrow, Tuesday, that's January 27. And then hinihintay rin po namin kung kailan nga i-schedule yung mga party list reform bills. May ilan-ilan din po na party list reform bills and several others. Ako nga po last week na i-file ko yung Magna Carta for Small Fisher Folk, tsaka yung Katig ng mga Mangingisda Act. Yun po yung fuel subsidy for small fisher folks bill. So ilan lang po yan. And then ngayon po may na-i-file na naman po ako yung Journalist Welfare and Protection Bill, and a bill also calling for a resolution calling for an inquiry into the state, into the conditions of care homes for our senior citizens. So meron pa po akong ilan pa na mga nakapending na mga panukalang batas na na-i-file ko na po. Hinihintay ko lang po yung mga notices para sa kanilang committee hearings. Salamat po, Congressman Leila de Lima. Bongbo Genesis, baka may mga follow-up questions ka ba dyan? Okay. Kung panghuling katanungan na lamang, lately naging controversial po yung mga statement nitong embahada ng China dito sa Manila, and of course yung foreign ministry ng China. Dati ho kayo nagsilbi sa Department of Justice and even sa Commission on Human Rights. So familiar ho kayo sa usapin po ng diplomasya, yung pagbibigay po ng mga iba't ibang mga statement, mga pahayag. Anong komento ho ninyo dito sa naging statement lately, controversial na statement ng Chinese Embassy at ng Foreign Ministry ng China? Controversial talaga, nakakagulat, medyo abnormal. It's really abnormal yung mga ganyang klase mga statements from a diplomatic mission, na yung mga diretso na mga inaatake, mga government officials, lalo na si PCG spokesperson Tariela and several others. Kami po, tinira rin po kami, inatake rin po kami, sinagot ng kahaba-haba yung aming mga naging statement din, na we are just really asserting our rights. We are telling the truth about what's happening in the West Philippine Sea. Pero hindi nila nagugustuhan. Mula po nang umupo yung bagong ambassador ng China, napansin po namin yung ganyan. Na it's really not the normal thing for a diplomatic mission to be doing, directly attacking mga opisyal ng home state. Kaya hindi natin masisisi yung sinasabi rin ni Senator Risa. I agree na medyo we are the Chinese embassy is a bad guest. Kasi it's not the way to do it. Kung may mga reklamo sila sa mga sinasabi o sa mga kung ano na mga ginagawa ng mga opisyal dito sa Pilipinas, ipadaan nila sa diplomatic channel. Hindi yung diretso nilang inaatake at kina-counter na para bang sila ay mga trolls na it's more of propaganda than an official statement from a Chinese embassy. So in fact, meron po akong balak
At iimbitahan ko po yung mga members, the other members of the WPS block in the House of Representatives, saka yung mga kapartido ko po, yung sa Liberal Party block na samahan ako sa isang resolution na hihahain ko po within the week as soon as possible na about that issue. Na calling on the executive department, particularly the DFA, to take bolder diplomatic steps to address yung ganyan na mga ginagawa ng Chinese embassy dito sa Pilipinas. May violation po yan, is a violation of the Vienna Convention on Diplomatic Relations. It's akin to interference with the affairs of the state. They have no business calling out yung mga individual statements ng mga opisyal and appointed and elective officials of the Philippine government, the host state. Again, it's not a normal actuation or behavior on the part of the Chinese embassy. Sabi nga ng ilang foreign observer balik sana muna sila sa foreign diplomacy 101. Okay, sige, maraming salamat. Yes. Opo. Thank you for joining us, Kong. Hanggang sa mga susunod na kayo po kami makausap. Ingat po kayo, Kong. Salamat din po. Have a good day. Si mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima, mga kabombo, ang isa po sa mga leader ng Liberal Party. Samantala, update po tayo sa ilan pang mga kaganapan. Ito ho namang mga nasawi sa paglubog ng MV Trisha Kirsten 3. Sumampala ho sa 15 katao. Yan ang pang mga balita tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Umabot na sa 15 katao ang nasawi sa paglubog ng Roro Ferry na MV Trisha Kirsten 3 sa karagatang sakop ng Basilan nitong Lunes ng madaling araw. Ilan pa sa mga sakay nito ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Ayon sa Philippine Coast Guard, umalis ang barko sa Port of Zamboanga City bandang alas 9 ng gabi noong Linggo patungong Jolo, Sulu. Nagpadala ito ng distress signal dakong alauna ng madaling araw bago tuluyang lumubog sa 2.75 nautical miles o humigit kumulang 5 metro sa hilagang silangan ng Baluk-Baluk Island, Basilan. May sakay na 332 na mga pasahero at 27 tripulante ang barko. Nilinaw ni Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab na wala silang nakikitang indikasyon ng overloaded ang barko. Batay sa kanilang tala, may passenger capacity na 352 ang MV Trisha Kirsten 3 at 332 lamang ang naitalang sakay. Hindi rin umano masamang panahon ang dahilan ng insidente dahil wala silang namomonitor na bagyo sa area. Gayunman, patuloy pa ring iniimbestigahan ng kagawaran ang tunay na sanhi ng paglubog. Sa ngayon, mahigit 300 na mga pasahero na ang na-rescue habang 43 pa ang patuloy na hinahanap. Dinala ang mga survivors sa mga Coast Guard station sa Zamboanga City at Isabela City at ang ilan ay isinugod sa ospital. Patuloy ang isinasagawang search and rescue operations ng Philippine Coast Guard. As per initial information po, hindi po siya exist, no? 352 po ang capacity nitong barko, passenger capacity, and they only have 332. But again, this will be subject for verification po. Meron naman po tayong isasagawa na investigation, but as of now, because time is of the essence po, we will be pursuing muna and sustaining yung ating search and rescue mission, and after po dyan, then we will be doing na po itong investigation. Well, wala po tayong nakataas na signal or even yung mga gale warning sa area na yan. Pero ang nakakita po natin, kasi usual mga ganitong panahon, is panahon po talaga ng amihan yan. So malakas po talaga yung alon at yung current sa ibang area. So yun po yung nakikita nating reason. But then again, nabanggit ko po kanina, mayroon pa rin po tayong isasagawa na investigation to determine ano po ba talaga naging cause of incident nito. Samantala, sa iba pang balita, tinitig ng sanhi ng paglubog ng MV Devon Bay naman noong Enero 22 ang dala nitong kargamento. Ayon kay Cayabyab, may lulan nitong humigit kumulang 55,000 na tonelada ng nickel ore na maaaring mag-liquefy. Dahil umano sa maalong karagatan, nag-liquefy ang kargamento na naging sanhi ng agarang pag-capsize ng barko. Batay ito sa ulat ng mga tripulanteng nakasakay sa MV Devon Bay.
Sinigurado rin ng ahensya na isa sa ilalim sa wastong proseso ang 2 nasawing tripulante sa pakikipag-ugnayan sa mga otoridad at sa kanilang mga pamilya. And based po sa mga statement po ng na-interview natin na crew, ito po kasing MV Devon Bay, ang kargamento po nito ay 55,000 tons of nickel ore. So, ang may possibility po kasi ito may tendency na mag-liquefy once ito po ay mag-shift ng weight, no? So, nakita po natin during the voyage po netong barko, according to the crew po, ay medyo maalon po talaga sa area. So, by possibility, nag-moisture po siya and then nag-cause po ng pag-liquefy and that's the time po na dahan-dahan pong nag-lift itong barko. So, after the reporting of 25 degrees lifting to port, ay after 15 minutes, halos nag-capsize na rin po itong barko. Pero etong statement po sa atin na ibinigay sa atin ay definitely we don't have conclusive data yet. Ongoing pa rin naman po ang kinakandak po na investigation ng Philippine Coast Guard. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako naman tayo sa mataas na kapulungan ng Kongreso, ang Senado. Balik sesyon na. Huling pagdinig sa ilang panukalang batas, isasagawa ngayong araw. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Angelo Aganan. Balik sesyon na ang Senado matapos ang holiday break kung saan puno ang kalendaryo ng Senado ngayong linggo. Simula ngayong araw, Enero 26 hanggang Enero 28 para sa inaasahang mga aaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ng mahalagang panukalang batas, habang ang iba ay sasailalim sa pag-amyenda, interpellation at sponsorship. Kabilang sa inaasahang pagtitibayin sa ikatlong pagbasa ang panukalang Classroom Building Acceleration Program o ang Senate Bill number 1482, National Health Program versus Systemic Lupus Erythematosus o ang Senate Bill number 1513 at ang Senate Bill 1510 o ang National Health Service Outreach Program para sa mga senior citizen at indigent na may kapansanan. Habang isinusulong naman para sa pag-amyenda ang panukalang Philippine Pediatric Center at sasailalim sa interpolation ang mga panukalang hinggil sa karapatan sa impormasyon, pagpapasimple ng requirements sa government assistance, pag-iwas sa diskriminasyon sa Social Protection Program at pagpapalakas ng proteksyon laban sa hospital detention. Kasama rin sa nakatakdang tatalakayin ang mga panukalang may kinalaman sa Universal Healthcare Assistance, reforma sa Indigenous Peoples' Rights Act of 1997, pagbuo ng Independent Commission sa anomalya sa infrastructure projects, at multi-faith prayer at quiet rooms sa mga pampublikong gusali. Para naman sa sesyon na gagawin ngayong Lunes, uunahin ng Senado ang ikatlong pagbasa sa tatlong pangunahing panukalang pang-edukasyon at pangkalusugan. Samantala, sa pagbabalik din ng sesyon ay inaasahan na masimulan na ang pagdinig sa mga ethics complaint na umabot na sa bilang ng 5 kung sakaling mabuo na ang miyembro ng Ethics Committee. The Committee on Ethics and Privileges cannot yet hold meetings at this time or conduct hearings since its membership has yet to be formally manifested during plenary session. So hopefully, itong when we resume this January 25, it can already be read already in plenary and constitute already the Ethics Committee. We are going to resume already this Monday, no? Ang ano ko dyan, my dilemma is that yung pong minority has only submitted only one nominee. They are entitled to 2. So yun pa yung isang dilemma na I'm facing. Hopefully, I'll get to talk to Minority Leader Alan Cayetano so that they can already complete yung pong minority so that kompleto na itong members ng Ethics Committee that I can already forward to the Rules Committee para ito mabasa. It can be read already in plenary para ma-constitute na rin finally ito. At yan ang ulat mula dito sa Senado para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may Senado, dako tayo sa may krame mga kabombo. Ang Criminal Investigation and Detection Group, iniulat na wala pa rin pong mga sightings kay Atong Ang. Siya po itong tinuturong utak sa pagkawala ng maraming mga sabongero. May update dyan si Bombo Balthazar Vito.
mas lalo pang pinaigting ng Philippine National Police ang kanilang operasyon sa paghahanap sa business gaming tycoon na si Charlie Atong Ang, kaugnay ng kasong missing sa Bungeros. Ngayon naman ay kinokonsidera rin si Atong Ang bilang most wanted person sa bansa. Sa isang pulong balitaan, kinumpirma ni Criminal Investigation and Detection Group of National Capital Region Director Police Colonel John Giagi na sunod-sunod na pagsalakay ang isinagawa ng mga otoridad sa mga pinaghihinalaang pinagtataguan ni Ang sa Mandaluyong, Pasig at maging sa isang penthouse sa May Timog, gayon din na may binabantayan sa Region 4A at Region 5. Gayunpaman, bigo ang pulisya na matagpuan ang negosyante sa mga nasabing lugar. Ayon kay Giagi, malinis na ang mga bahay ni Ang nang datnan ng mga operatiba at wala na rin anumang movement o pagkilos na naitala rito. Naniniwala ang pulisya na pinaghahandaan ng husto ni Ang kanyang pagtatago dahil alam nitong darating ang punto na hahanapin siya ng batas. Bagaman may mga ulat na posibleng lumabas na ng bansa patungong Cambodia si Ang, sinabi ni Giagi na no sightings pa rin sila kay Atong Ang. Dahil dito nananatili ang 100% pagsisikap ng pulisya na hanapin siya sa loob man o labas ng bansa. Narito ang naging pahayag ni Criminal Detection Group of National Capital Region Director Police Colonel John Giagi. Mandaluyong, 2 lugar doon, tapos yung Pasig, and they're checking, may chinecheck pa tayo na iba. I will not hindi ko lang pwedeng sabihin pa muna ngayon, but meron tayo mga targets, at least 3 targets here. Meron pa pala, yung penthouse dito sa Timog, na napuntahan din natin. Hindi natin disregard yung mga informations that coming to us, not only dun sa hotline natin, but also from other people. Actually, ako nga, mayroong natatanggap ng mga information. So, tinitingnan nyo, pinapasa ko sa CIDG, kumukuha ako ng clearance na, sir, baka pwedeng clearance nyo para puntahan ko ito. Hindi naman po magpapabaya ang ating kapulisan para hanapin. Itinuturing pa rin si Ang na armed and dangerous. Sa kabila ng kanyang yaman, resources at impluensya, tiniyak ng pulisya na hindi sila magpapabaya. Hindi rin umano nila dinidisregard ang anumang impormasyon kahit ang mga nanggagaling sa hotlines. May mga target pang lugar ang Philippine National Police na hindi pa muna ibinubunyag sa publiko upang hindi mabulabog ang operasyon. Sa ngayon, mas lalo pang pinaigting ang pagbabantay sa lahat ng posibleng labasan at pasukan ni Atong Ang upang matiyak na mahuhuli ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Basa Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. 12 minuto mga kabombo. Bago ho sumapit ang 12 minuto bago po sumapit ang alauna ho ng hapon, update ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Ito hong Association of Southeast Asian Nations Summit 2026. Opisyal na pong sinimulan dyan sa may probinsya ng Cebu. Ang Department of Tourism ay tinatampok ho itong tinatawag na digital tourism ng Pilipinas. May live report dyan ng Bombo Radio Cebu. Formal nang nagsimula ang mga aktibidad kaugnay ng ASEAN Summit 2026 matapos magtipon ang mga matataas na opisyal ng ASEAN Tourism mula sa 11 bansa para sa ika-63 ASEAN National Tourism Organizations Meeting na ginanap ngayong araw ng Lunes sa Enero 26 sa isang hotel and casino sa Cebu City. Kabilang sa mga bansang dumalo ang Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Timor-Leste, Vietnam at ang Pilipinas. Bilang punong abala ng nasabing pagpupulong, pinangunahan ang meeting ni Department of Tourism Undersecretary Berna Esmeralda Buensusiso na nagsisilbing mahalagang paghahanda bago ang formal na pagbubukas ng ASEAN Tourism Summit na itinakda sa Miyerkules, Enero 28 sa Mactan Shrine ng Lapu-Lapu City. Layunin ng pagpupulong na palakasin ang kooperasyon at isulong ang ASEAN bilang isang nagkakaisa at napananatiling destinasyon ng turismo sa pandaigdigang antas. Sa kanyang pagbungad na pananalita, binigyang diin ni Undersecretary Buensusiso ang kahalagahan ng mas pinaigting na pagtutulungan ng mga pinuno ng turismo ng bawat bansa. Gayon din ang mahalagang papel ng digital platforms sa pagpapalago ng industriya ng turismo. Ayon pa sa opisyal, malaking tulong ang digital transformation sa pagpapalawak ng abot ng turismo, hindi lamang sa Pilipinas,
kundi sa buong rehiyon ng ASEAN. Sa kabuuan, pinakita ang pagpupulong ang pagkakaisa ng mga bansang ASEAN sa layuning manatiling pandaigdigang leader sa turismo, habang sabay-sabay na pinalalakas ang kabuhayan at kaunlaran ng bawat kasaping bansa. Kaugnay nito, ating pakinggan ang naging pahayag ni Yusek Berna Esmeralda C. Buencisuso ng Department of Tourism. As heads of national tourism organizations, we are all in a most critical spot and exciting position to transform vision into practice. What we decide and coordinate in the meetings like this translates into visitor journey, the competitiveness of our destinations, the resilience of our enterprises, and the life today as we meet, exchange our best practices, and strengthen cooperation. May our discussions lead to outcomes that are concrete and forward-looking. Outcomes that support sustainability without sacrificing growth, that accelerate digital transformation while protecting trust and safety, and that keep communities at the heart of the tourism economy so that the benefits of travel are felt not but in myriads of opportunities. May Cebu's history remind us of what ASEAN can achieve, and may this move our membership with the inclusion of Timor-Leste signal not just another chapter, but a stronger and more inclusive direction for ASEAN tourism. Si Yusek Berna Esmeralda C. Buencisuso ng Department of Tourism. Sa ngayon, Bombo Genesis, patuloy ang mga naging diskusyon sa loob nitong closed-door meeting habang ating law enforcement agencies kagaya ng Philippine National Police nakabantay sa loob at labas na nasabing meeting. Bombo Genesis, mayan muna ang ating updates mula rito sa Cebu ng ASEAN. Hanggang kailan mananatili dyan yung ilang mga kinatawan ng iba't ibang mga bansa dyan sa may part ng Cebu area? Yes, Bombo Genesis, no? Hanggang Biyernes, Enero 30, 2026 ang maging closing ceremony nitong ASEAN Tourism Forum. Kaugnay pa rin nito, ang 63rd National Tourism Organization Meetings ay isang series na ASEAN Tourism Activities kung saan ay kabilang ang 48th ASEAN Plus 3 na magaganap bukas ng umaga at sa Miyerkules naman yung ASEAN Tourism Forum opening ceremony hanggang sa Biyernes na, Bombo Genesis. Walang absent naman. Nagkakaroon kasi ng gitgitan dati ang Cambodia sa Thailand. May mga kinatawan pa rin naman sila kahit papano. Yes po, Bombo Genesis. May mga ilan ng mga bansa sa ngayon na nagtitipon sa mga bansa ng Association of Southeast Asian Nation ngayong araw naman po. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Radio Cebu. Mula dito sa International Media Center ng Mandawi City, para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines, ito si Bombo Rocky Lavares, nag-uulat for the #1 most trusted source of news information, Basta Radio, Bombo. Ito namang Dinagyang Festival 2026, gumawa ho ng record matapos namigay ng mahigit 21 million pesos na papremyo na pinakamalaki sa kasaysayan ng festival. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Gumawa ng record ang Dinagyang Festival 2026 matapos namigay ito ng mahigit sa 21 million pesos na kabuang halaga ng papremyo sa mga tribo ng Dinagyang Tribes Competition na pinakamalaki sa kasaysayan ng festival. 11.5 million pesos ang natanggap ng tribo sa lugnon ng Haro National High School na kampyon sa nasabing kompetisyon. Sa nasabing premyo, 1.5 million pesos ay cash at ang 10 million pesos ay halaga ng infrastructure project mula sa city government. 1 million pesos cash prize naman at 3 million pesos worth of infrastructure project ang natanggap ng first runner-up na tribo paghidait ng Lapas National High School. 700,000 pesos naman ang cash prize at 2 million pesos worth of infrastructure project ang binigay sa second runner-up na tribo Panay ng 4th San Pedro National High School. 600,000 pesos cash prize at 1 million worth of infrastructure project ang tinanggap ng third runner-up na tribo taga Barrio ng Barrio Obrero Lapus. 500,000 pesos cash at 500,000 din na worth of infrastructure project ang tinanggap ng tatlo pang
mga tribo na sumali. Tinuturi naman ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas na ang taong ito ay isa sa most successful dinagyang festival. Choreographers, tribe managers, sponsors, dancers, production team, you made Dinagyang 2026 possible. This Dinagyang is successful because this Dinagyang is us. May additional 10 million pesos worth of school projects. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako ho tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area, mga kabombo. Meron pong lumabas na issue na meron pong 10 fish vendor na sinasabing nasawi dahil po sa leptospirosis, pero ang lokal na pamalan po dyan sinabing wala po itong katotohanan. May update po dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Ipinahayag ng lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro at maging ng City Health Office na case closed na ang mga usapin hinggil sa umano'y leptospirosis outbreak sa Kugon Public Market matapos ang isinagawang press conference ng City Information Office. Ito ay kasunod ng kumakalat na alegasyon na mayroong 10 nasawi na umano'y may kaugnayan sa leptospirosis sa naturang pamilihan. Sinasabing pagpupulong, nagsalita sina City Council Health Committee Chairperson Konsihal Paulo Nicolo Gaani, Acting City Information Officer Jade Adiser, SIBDA Head Attorney Marian Raagas at City Health Officer in Charge Dr. Claire Paglinawan. Ayon kay Dr. Paglinawan, walang naitalang pagkamatay sa lungsod na nakumpirmang dulot ng leptospirosis batay sa opisyal na record at death certificates, at ang mga kaso ay may iba't ibang sanhi na walang medikal na batayan na magpapatunay na leptospirosis ang dahilan. Hinikayat din ng pamahalaan ang publiko na huwag maniwala o magpakalat na walang basihang impormasyon at hintayin lamang ang opisyal na pahayag mula sa lokal na otoridad. And our preliminary and confirmed reports show that the alleged cause of death is not leptospirosis. So, since all reports, we take it as a serious case sa CHO, the following were made. The City Health Epidemiology and Surveillance Unit has initiated data gathering and epidemiologic investigation in all CDO hospitals to check of any recent leptospirosis mortality and morbidity. And also, CHO in collaboration with SEBDA will be reinforcing. Si Dr. Claire Paglinawan, ang Head City Health Office of Cagayan de Oro. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station at of course, monitor, pakinggan, panoorin ang kanilang mga programa. Sa bahagi po ng Davao area, nariyan pong Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa Cagayan de Oro City at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para po sa mga Butuanon na nakatira dyan sa may bahagi po ng Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Ang Bombo Radio General Santos naman para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, habang para sa mga Hiligaynon speaking ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin ho sa bahagi ng Mindanao, maaaring masubaybayan ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ho ng Bombo Radio Malaybalay. Nariyan rin ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombot ka Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation.
It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check nato ng mga balita nga natipon kaupod sa kay Bombo Paulina Piliora. Aga pa diring nagpanghimos ang aton sining mga katapo sang General Services Office sa pagtipon sa ila sining sang basura, no, nga ginbilin sang tinalikdan sining adlaw sa pagselebrar man naton sang dinagyang 2026. Istoryanta na karon sa aton sining pagpangalaga sa sining mga tinion si Bombo Brian. May follow-up report regarding sa sining pagpadayon sa biyahe sang aton sining mga transport cooperatives. Apisar nga ti wala opisina, wala man sang klase subong sandig sa executive order ni Mayor Reisa Treñas. Ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nagpahayag nga balik na sa normal ang traffic scheme subong man ngadlaw. Kag later on hibalon naton ang latest sa sining natabo sining pagpangaluthang sa tagiya sang puluyan nga ginaligar tuyo kung tani nga sudlon sang isa ka ginapayag makawat tiniro sang taga balay patay ginang aligar dire kang ginaakusaran nga nagapangawat kay ining balay makaduwa na kabeses nga ginakawatan ibinantayan sang dagian na timingan niya gino. Check rin naton balita ni Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report, please go ahead. Balik na no sa normal nga operasyon na Bombo Champa ining aton mga transport cooperatives ang mga modernized bus naton kag ang mga jeep naton diri no sa syudad sang Iloilo. Bombo Champa abisar nga wala sa gihapon sa opisina sa mga government offices naton diri sa syudad
ini kasunod no sang pagtakop sang Dinagyang Festival 2026 no. Pero may mga nagabiyahe sa hapon nga mga modernized vehicles no pamachamp kagati may araman na sa gyapon mga taxi dre nga makita naton sa syudad ng Iloilo nga padayon nagabiyahe sa karon nga mga tinion. Medyo maulan no karon ang udto naton diri sa palibot sa syudad sang Iloilo. May mga pasahero no nga makita kita diri kay ang iban sa mga pribado no nga kompanya, mga business establishment kag iban pa no nga ulubrahan diri sa syudad padayon sa karon ining operasyon no subong Lunes nga adlaw. Magluwas lang sa mga eskwelahan nga wala pa sa gyapon sang mga estudyante kag ang mga government offices naton diri sa syudad sang Iloilo. Ang mga dala nato no sekyar naton diri no ang may mga patigayunan sang road closures diri sa may area sang city proper Bombochamp. Kagati karon may mga barikada pa man nga nabilin pero yara na sa igad sang aton nga kadalanan no Bombochamp. Kagati malabyan na sa karon ining mga kadalanan sa diin din patigayunan sang pagpasirado sang pag-celebrar no sang Dinagyang 2026 kagabalik na no sa ruta ining aton nga mga kasimalawa diri no ang usual nga ginaagyan gid kun maghalin ka no sa distrito sa Haro dira no sa may Ilope Street diri sa may Luna La Paz sa may Bonifacio Drive sulod diri sa may General Luna kung magliko ka sa tuo sa Halandoni, sa Maya Mabini. O na magdiretso ka naman diri sa Snart, kagam sa J.M. Basa Street, ang mga kadalanan diri, bukas naman no, sa publiko, kaga sa tanan no, nga umalagi karon sa syudad sang Iloilo. Napakigangutan naton diri no, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperatives, ini si Chairman Raimundo Boyet Parcon, kaga iyagin pahayag no, nga aware sila nung wala po opisina ang government sa karon kagati 50% lang ang ginpagwa nilang unit no sa karon agod makiter no ang pipila o kung magamay pa man ang pasahero sa syudad sang Iloilo. Sobra no 50 ining units nila nga ginapagwa sa karon nga Lunes kagati pahayag ang buwas na mabalik sa normal kaga full operation ang tanan nila nga units diri sa syudad sang Iloilo. Yari bla pamatian naton una pahayag ni Chairman Raimundo Boyet Parcon sang mapaglingutan sang Bobo Radio. Subong ang bay kay ti Monday wala opisina 50% sa nanay. Okay. So 50% lang kay ti kay wala pa zero no. Kagati Wayman klase, Wayman opisina ang siyudad naton. Oo, mga pila ka units na chairman ang inyong pagwalang ang mo naton may 15 units kita. Ang aton nga Rosipio is 10. Ang aton nga bayad version naton daw 7. Okay. Ang aton nga tagbak naton is 15 man. Mga 50 lang ka unit, Sherman, no? Mga dira-dira lang. Okay. So, when it comes sa road closures, Sherman, sa karon ano may abiso na sa inyo nga bukas ng dalan, balik na sa normal nga ruta, nyo bala magbiyahe ka mo kung sa di nagalusot ining mga jeep na ton? Ito pa salig magkakapon si Cornel Gabansos nga agahan sa nila nga kung di lang open, isulod ka sa ruta naman. Okay. Kaya makita natin, Chairman, may mga barikada pang iban mo, no? Kagati pa dayon man nga dayon isang clearing, abi kagati pagpang... sige pa. So, di man takasulod doon may mga barikade, di dyan atas tanay. So, hindi ko mabutan sa hapon, nga makasulod na sa city proper area. Okay. Chairman, saan mabalik ang normal yung operation 100%? Boss, guro... Abray, kay Tuesday boss, may mga may ara na guro nga opisina, balik kami normal. Okay.
Chairman, kamusta ang biyahe nyo sa dinagyang? So, mapropiot, budlay, may mga road closure kita. Pigado, gibiyahe na tumbray. Kita na ito, kahapon, halin na sa terminal, daw pasahero, pagbalik, wala din pasahero, no? Iba ka sa siyudad ang pasahero na ito. Pagkagahapon, gabi, amo lang namo pasahero, bray, sa gabi na, no? Amo na kahapon na nga itong monitor na ito sa itong mga terminals, nga pigado gilang biyahe, no? Tawag na mula nga wala pasahero, ibang nga pasahero, himos, nga para mag-adto sa siyudad, no? Kung naling ka sa terminal, damo pasahero. So pagbalik mo sa terminal, wala pasahero, pilala ka bilog pasahero nila, Zay. So far, Chairman, sa inyo iyang kooperatiba, wala man silang reported nga medyo incident nga may ginkaulamiran sa aton ng mga units. No, wala man, Bray. Wala report sa ato, no? Din ka itong pag-start sa 23, wala man report sa aton nga may mga mga aksidente sa bus nato, no? Wala man. Si Chairman Raimundo Boyet Marco na Bombo Champ ang ma-interview sang Bombo Radio. Sa kaangot sini, no, nga detalye Bombo Champ ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nagapasalig man ng effective immediately, no, kagay na pasangaga ginamatamat ni nila pangakuha, no, ang mga steel barricades, no, ang ginpamtang sa tagsaka kadalanan nga ginapasiraduan sa syudad sa Iloilo kagati himuson ibalik sa mga opisina nga natungdan agod magamit naman, no, sa sunod nga festivities kaga mga tinion kasunod siniabi ang piyesta dira, no, sa Haro Bombo Champ amo man ang ginapreparan sa Iloilo City Traffic Transportation Management Office. Kagati sa karon, no, siya nga ma-interview sa nga Bombo Radio si retired Police Colonel Oldarico Garbanzos. Iyagin pahayag nga pisar wala sa nga opisina, no, ang ila enforcers mayara sang naka-deploy sa Japon skeletal ang sistema ng Bombo Champ sa pag-deploy nila sa karon kag nagadiler sa Japon sa trapiko sa syudad sa Iloilo. Yarab na duga nga pahayag ni retired Police Colonel Oldarico Garbanzos. Natapos na ang paghiwat sang aton nga dinagyang, maging mabinungahon, maging malinong, no, kag so far sa aton traffic very manageable, no, ang aton traffic situation during sang dinagyang. Lagi man mag-perfect, pero may mga areas gigitaw rin ang convergence ang aton ng mga motorista. So kung magdamo, may mga slowdown, no. Subong aga, open na tanan, no, ang aton ng mga road closures kag para ini, no, nga magbalik kita sa normal nga traffic scheme, no, diri sa syudad sang Iloilo. Madasig, no, kay dapat hindi na ma-impede or wala na sang rerouting pa nga matabo, and ang aton traffic sa Iloilo City magabalik na sa ilang mga normal ang aton nga local public transport route plan. Hindi naman sila affected kasi kung ano ang ilang mga fixed route, dira na lang sila masunod, no, effective subong gid nga aga. Okay. Sir Garbanzos, ang iban sa mga dala naton may mga barikada. Paano ginapangmatamat yung man ni Sir Kuha? Ang amo na da nga final coordination guidance nga ang tanan nga mga railings, no, nga gingamit para ini sa aton nga closure dapat ipahiga din na because may mga team kita nga magakuha sina later on kag ini nato, no, ibalik ina sa aton nga mga concerns sa offices kag i-ready naman ina para sa masunod nga mga major event. Yes, no, ang amo ng dia guidance since we are on public safety service, no, pagsiki sa traffic, may mga mas continue yang aton duty kay hindi pwede nga mabayaan naton ang mga specific area. May mga enforcers kita nga medyo kapoy gid because for the last 3 days, 16 hours ni ang ilang duty. So, ini may mga skeletal deployment kita subong
makita sila gyapon no kag magbalik sa normal nila nga mga duty starting tomorrow. Nabatian no si retired Police Colonel Udarico Garbanzo sa Pambacham kag isa karon no ang sitwasyon diri karon sa syudad sa Iloilo. Makita nato nung hindi amo na no ka heavy ang trapiko karon sa syudad kay wala sang opisina kag wala sang klase ang iba sa aton sini nga mga kauturan kag nagapadayon no nagapahanumdom nagapasalamat man ang ICT-TMO nga ang aton nga mga party goers diri sa Dinagyang nagasunod gid no sa traffic management nga ginpatigayon kagati dako gid nga bulig no nga sa diin ang mga enforcers naton na ginasunod gid sa nga tagsa naton ka mga umalagi kag nagkadto diri sa syudad sa Iloilo. Bamcha. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Brian Gonzalez sa imong siniyang follow-up report. Di sa aton sini nga mga kabombo, balik ka normal na ang ruta diri sa bahin sang mga mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo. Matapos ang lapit man isa ka semana nga patigayon sa mga rerouting, road closure, may kang tanan man sa aton sining selebrasyon sang Dinagyang 2026. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check ko naman this time si Bombo Pauline Piliora. Ining basura nga natipon sang General Services Office o kon GSO sa aton sinikaron niya nga mga kabombo sa pagtakop sa Dinagyang Festival 2026. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo ti naglabot ini sa naglabot ini sa makon mo humalin sa January 23, 24, 25 and 26. Mayara sang 188,490 tons. Sa aton sining mga kabombo ang natipon nga basura. Sa detalye, Bombo Pauline, please go ahead. Pambacham nakakolekta ang General Services Office sa Iloilo City sang 86 tons 86 ka tonelada sang gabi sang Dinagyang or highlights kini sa Dinagyang Festival along diri mostly makuha diri suno kay Engineer Neil Ravena ang head ng GSO sa may dalan or ang parade route ang ginagyan halin sa may bahin sa Iloilo Freedom Grandstand padulong dito sa may Iloilo Sports Complex kag mostly diri ang nakuha nila is non-biodegradable kag mga PET bottles kidiri Bambocham kag na obserbaran man nating iban wala bala in place sa basuran and amo man ni ang ginapahayag ni Engineer Ravena nga most probably basi next year man or basi makabutang ini sila in due time sa nga basurahan nga may segregation na gid kay susubong ang ginaubra lang nila dalon lang nila sa recovery facility kag didto lang segregate sa ilang man diri nga mga personnel kay di ang basurahan is or in trash bin is isa lang ang ginabuyan so amo pa gining i-improve nila but then ang ginapanawagan man sa mga festival goers or kung sino man diri mapadulong sa syudad man sa nga Iloilo nga kung ano man ang klase or namasahe isang okasyon is that maging aware man abe sa mga basura nila kag hindi lang ibutang or ipamutang-mutang bisan diin lang dari Bambocham. So far na deploy sang General Services Office ang nagdangat dari sa 260 ka mga individuals or mga personnel nila Bambocham from GSO lakip na dari ang mga drivers nila kag na-utilize gid diri nila ining 20 ka trucks nga panglibot kag ginaaga pa mo nga pagbugtaw mo diri palibot sa syudad sa Iloilo matinlo naman ang mga dalanon diri naton and so matotal halin man sang week-long nga celebration sa Dinagyang Festival naglabot diri sa 106 ka tons sang basura ang ila diri nga nakuha Bambocham. Babati bala naton ang aton nang interview kay Engineer Neil Ravena. This morning lang, Monday. So, most probably, gini siya, sang Sunday nga event.
naka-collect kita mga 86 tons, no? 86. So, amo na kada mo ang basura kaina and siguro mga 20 plus ka tracking gamit and almost siguro mga 30 trips, no? So, amo na kada mo ang na-collect kagina and na nahimos naman tanan, no? And right after nga na-clear and na-clean up na ng streets, nag-flashing man kita, no? So that malimpyo kita nga aton nga mga main streets. For week-long celebrations ng Dinagyang Festival, do we have estimated pila ini siya ka tons si engineer ang na-collect nyo tanan overall? Yes, we have 105 tons since Thursday nga gabi. That's the start sa aton Food Festival and we recorded, no, until Sunday. So 105, no. So ang 86 was solely for for the Sunday event. Kung ikumpara, ini siya naton sa previous nga Dinagyang Festival engineer. Yes, no. Actually, by weight, mas tamo ang last year, no? But, pero sa volume, most likely, because of the plastics nga, damo-damo, gid sa buong year. So, amo nang aton ng observation. Specifically, diin ini siya engineer nga area ang may pinakadamo gid ka mga na-collect around city. Yes, parade route gid, no? Parade route, meaning to say, is Freedom Grandstand going to Sports Complex. Ang nakuha ka sa aton waste bin is mixed waste gid, no? Ang sa festival nga controlled sang Lilo Hotel and Restaurant Management amo nakasegregate. We need siguro more waste bins nung i-deploy all over the city and siguro much better of segregated waste bin. Medyo magasto galing, no, kung musina, but most likely ang pag dispose of isang basura sa aton yung mga transient goers kag mga spectators hindi magyapon, no, hindi magyapon strictly nga naka-segregate as labeled, no, sa aton yung mga waste bin. So most probably it's better for us to have a waste bin nga lang anay mixed waste, then we will segregate sa aton facility dito sa Kalahunan. Waste appeal for the responsible disposal of their waste and at the same time makabulig, no, because ang problema sa solid waste is a shared responsibility. It's not the city alone, but kita nga mga generators nag-generate ang basura should also be responsible enough to dispose our waste. Bomba Cham, si Engineer Neil Ravena ang head sa General Services Office. So kahapon adlaw makita man naton sa pagpalibot-libot rin nato sa syudad sa Iloilo. So damo ginos ang mga basura bisan diin kala magkadto galing mayo lang man kay ginasunod baladayon kang katapo diri sa mga sang GSO. Amo lang na ang ginahambal liwat ni Engineer Neil Ravena kag sang aton man diri nga mga authorities nga shared responsibility ini siya kag indi lang iniya nga ipasunod mo lang or mahaboy ka lang sang basura kay balaan man nga may kasunod, but then mas maayo gani Bomba Cham nga wala na sang sundon ang mga GSO or minimal na lang ila diri nga sundon mangod kabalo naman maghaboy sa basura ang mga nagapadulong diri sa syudad. So sa bahin sang GSO may ara man sila sang mas i-improve pagidri with regards sa pag-dispose sang basura Bomba Cham. But so far mo na 105 katonelada diri ang na-collect sa week-long nga celebrations ng Dinagyang Festival diri sa city Bomba Cham. All right, thank you so much, Bombo Pauline. Ini si Bomba Pauline Dimitili Piliora and this is Bomba Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid sa liwat kay Bombo Pauline Piliora magluwas sa pagkolekta sang basura. Ang ICAG Fire Volunteers man nagpatigayon sang flashing, no, sa mga drainage sa mga gimplastaran sang sining mga kiosk pala, no, sa aton sining karon nga mga kabombo aga pa as of 4:30 clear na ng area mo tapos patigayon sila dyan sa flashing sa aton sining nga mga mayor gananon particularmente sa mga tindugan sa mga temporary food kiosks, no, sa aton sining karon nga mga kasimanwati gapaslamat kita, no, sa sining madasing pagpatigayon sang pagpanglimpyo, no, para nga mapabilin ang syudad sa Iloilo nga hindi lang malimpyo sa mata kundi pati sa
panimaho sang tagsa ka pumuluyo, malimpyo man ang ila sini nga mahaklo nga hangin, no, nga maglabay sila sa aton sini karon niya nga mga kauturan. O kagati siyempre sa masunod nga mga aktibidades dapat na mangin responsable man kita yaboy nato na sa nagakigo sini nga lugar sa basurahan ang aton sini iya nga mga sagbot para nga ti mapahagan-hagan naton ang trabaho sa taga General Services Office, but just the same sa gyapon sa aton sini karon iya mga kuturan nga naga-abi-abi gid naton o ginabi-abi gid naton kagati siyempre ang aton sini nga pagtahod sa mga tawo nga nagapaninguha kag mayara sang trabaho agud nga ipabilin nga matinlo, no, kag hindi mabaho ang palibot sa syudad sa Iloilo pagkatapos ang tagsa ka mga hilikoton, kahiwatan, selebrasyon kag aktibidades nga ginapatigayon naton partikularmente sa mga mayor nga dalanon. Pagbalik naton na Banwa, dugang ang mga balita kag impormasyon si Police Brigadier General Josefino Ligan, ang PNP PRO 6 Director, no, dayaw sa tanan sini nga personnel lakip na diri pila ka mga force multiplier kag law enforcement agencies ang aton sini nga pungsod nga nangin kabahin sang deployment sa dinagyang 2026. Amoy-amoy sa 50% nga nagdumo ang major crimes. Diri lang yan sa bahisang syudad sa Iloilo, no, sa aton sini mga kabombo kag napasiguro sa aton sini kapulisan kay iban pang law enforcement agency nga masaulog ang dinagyang festival nga malinong kag matawhay. Kag kasong homicide na tala na ipasakaw batok sa tangiya sang puluyan nga ginsulod sang ginaaligar isa ka persona nga tuyo nga magpangawat. O tinatsimpuan gid sang tangiya, tiniro niya sang didusing pugakang. Sus Maria kag Josep, way gid makasalbar ining ginaaligar nga masulod kung tani or tuyo magsulod sa ila sini nga puluyan. Igo mura na ibaluan nga nagamapdos pa ini sang 3 kabulan. Balikan ta mga dalagkuan mga balita sa baray nga pagpalayag sa Momoray Soto pagkatapos ang mga dalagkok sang raron kag sumungman labing importante nga mga panumdum. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Nga magbiyahe agod manginahasol free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sa bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isunto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Mga city mail man ka uniform personnel ang gin-deploy para nga mapasiguro ang matawhay, malinong nga selebrasyon sa Dinagyang Festival 2026 diri sa syudad sang Iloilo. And indeed, na pabilin nga ningin malinong kag matawhay kag wala sa mga major crimes nga natabo diriya sa bahin karon sa aton nga lugar sa tion nga kita ang nagsaulog sa Dinagyang Festival. Humalin pa sa Huwebes, Biyernes, tubtob, Domingo sining adlaw. Bangod sina sa aton sini karon niya makuturan gin pasalamatan ni Police Brigadier General Josefino Ligan, ang aton sini iyang PRO6 Director, ang tanan sini mga uniform personnel nga nakadeploy sa tion sang Dinagyang Festival 2026. Si Bombo Krill Milyasa may follow-up report. Bombo Krill, please go ahead. Subong nga opisyal na nga natapos ang Dinagyang Festival 2026 ginpahayaga diri sa nga Police Regional Office 6 o kanang PRO6 nga nangin madinalagon kaga incident free ang paghiwat sa nga Dinagyang Festival subong nga tuig. Suno kay PRO6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan, wala sang may na-record nga major incidents ang mga kapulisan sa subong nga tuig sang Dinagyang Festival kung sa diin mayara kano gani ini sa nga pagnubo no sa nga 44.44% ang mga insidente ikumparar sang nagligad nga tuig. Pahayag niya may yara lamang sang 4 ka krimen ang nagluntad halin sang January 19 tubtob January 25 kung sa diin kalabanan diri is mga focus crimes lang man kuno bombo chomp, which is usually ang mga pagpangawat. So nahibaluan man nato no nga kahapon nga adlaw may ara nga na record nga mga pagpangawat no dira sa distrito sa nga Mandurriao kaga may ara man diri no sa area sang city proper. So mostly mga naduraan lang man kuno sang cellphone, sang mga wallet, and amo ini ang mga gagmay nga mga krimen nga na record sang aton nga mga kapolisan. And aside from that, wala sang other nga mga major incidents amo na nga ginpahayag diri no sang PRO6 nga nangin madinalagon ang paghiwat sang Dinagyang Festival 2026. So sa estimated man
sang aton nga PRO 6 no nga mayara sang naglabot 350,000 ka mga individual both na dira no mga locals, tourists nga nagpadulong diri sa Iloilo para man makipagbahin kag mag-celebrate sang Dinagyang Festival 2026. Kag bangod diri nga since officially no nga natapos naman ang Dinagyang Festival, magapauli na no sa ila nga tagsa ka pamilya ang aton nga mga kapulisan nga ginpang deploy sa Dinagyang Festival 2026 no matapos ang ining ginpatigayon nga closing and awarding ceremony subong nga aga. So nahibaluan man naton nga ining atong mga kapulisan ginpang deploy ini sila nagkahalin man sa nagkalain-lain nga probinsya diri sa rehiyon halin sa Aklan, Antique, Guimaras, Capiz and may ara man no nga gin-deploy ang Negros Island region. So ini sila after the closing and awarding ceremony subong nga aga nga ginhiwat magapuli na ni mga inino sa ilaman nga tagsa ka pamilya kag sa ilaman nga probinsya. Diri ginanunsyo man ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan nga hatagan sang duha ka adlaw nga break ang ining atong mga kapulisan agod nga makapahuway ang mga ini. Ginpahanumduman niya nga wala sa nga may mainom or may mag-inom no diri sa aton nga mga kapulisan sa makahulubong nga ilimnon kag i-make sure gid nga gamiton ang ining duha ka adlaw sa ila nga pagpahuway. Gindugang pa niya diri nga ini bilang pasalamat sa nga Police Regional Office 6 sa aton nga kapulisan sa ilang nga serbisyo nga ginhatag sa syudad no sa subong nga tion sa nga Dinagyang Festival rason nga nangin matawhay ini kaga naging madinalag-on kag diri bomba siyang gindugang man niya no sa aton nga pag-interview sa iya nga iya gid no nga ginapasalamatan man na si City Director na ton nga si Police Colonel Wilbert Aparilla sa iya man abi nga dedikasyon diri kay since given daw nga wala pa siya naglabot isa ka bulan or 20 days pa lang iniko na siya madamo na kumbaga nahimo sa aton nga city and which is among inino nga naging madinalag-on ang Dinagyang Festival kag diri ginalauman man niya nga kabay kano nga manging permanent nga maging City Director si Police Colonel Aparilla sa Iloilo City Police Office. Sa rebel pabati naton ang naging pahayag ni Police Regional Office 6 ang Director Police Brigadier General Josefino Ligan. As to the crowd, yesterday umabot tayo ng almost 350,000. Yesterday lang yun, sir? Yesterday. Dinagyang? Buong Dinagyang. Yes. So, napakarami nun. And yet, na-provide natin ng maayos, mapayapa yung festivities. Kaya maraming salamat talaga sa nakilahok lalo na dun sa pag-provide ng security sa lahat ng mga bisita, mapa-local or foreign, nabigyan natin ng maayos. Sir, ano yung natin sa mga police na nag-ano dito, sir? Meron ba silang break or? Yes, I have nakalimutan ko lang sabihin kanina para sa kanila. I'll be giving them a 2-day break. 2 days Yeah, break. 2-day break para makapagpahinga din sila. Ilang percent yung dinikis ng yung focus crimes compared last year? Compared last year, 44.44%. So that is, kasi konti lang naman kasi 3-day period lang ang Dinagyang. And we recorded last year 8 and ngayon nag-record tayo ng almost 3 lang. 3 incident? Yeah, 3 incident. Mga anong klase yun, sir? Mga focus crime yun. Yun yung theft, karamihan theft. So, sa dami ng pulis, kaya tayo nagpapasalamat. Konti ang krimen, walang major incident, and na-achieve natin yung commander's intent na there is no major incident or significant incident na nangyari. Even in his short period of time na namuno sa ating Iloilo City Police Office, maayos ang pagdala niya. As you have witnessed naman. At yung lalo na dun sa anti-criminality efforts natin. So, hoping na magiging permanent siya and mapaayos niya lalo as we face mga coming mga events for this year, especially here in Iloilo City.
Bomochamp ato nabatian diri ang naging pahayag ni PRO6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan. So muna ang assessment no sa aton nga mga kapulisan nga nangin matawhay gid no kag naging madinalag-on ang paghiwat naton sang Dinagyang Festival 2026 at kabay pa no sa mga masunod pagid nga aktibidad diri sa syudad sang Iloilo wala sa nga may ma-record na nga mga major incidents bangod ni pahayag niya nga padayon nga magaserbisyo ang aton nga mga kapulisan para sa publiko. Bomochamp. All right. Ini si Bombo Coral Panisales Melieza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Melieza mo ning resulta sa police visibility. Bisan waay ang aton siniyang mga deployment kon i-maximize sa Iloilo City Police Office ang police visibility hilabi pa sa tagsa siniya kadisura sang kagabihon tubtob kagahon bisan adlaw man gani no dako gining bulig sa prevention sang pagluntad sang krimen kay basta makakita iya sang uniform personnel ang sinuman nga mayara sang plano no nga magtugas sang anuman sining sahi isang ginamo dira o kung krimen dira at ilaban-laban iniya mapaiway gid or hindi gid pagdayunon sigano nga madakpan sa dayon kag ilupot sa karsel pero tikon na ang aton sa mga kapulisan ara lang naga-standby sa istasyonan kag nagahulat lang sang call up ni hulaton anay nga may matabo antes nga mag-responde mo nang guaya sina sa aton sini nga mga kabombo pero kung mayara sang police visibility naka-deploy ang aton sini nga mga personnel ti dako ini nga bahin sa crime prevention nga ginatawag. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay check naton si Bombo Jomar Villa direktamente sa banwa sang pututan sa sining natabo sining pagpangaluthang nga ang naluthangan diri ginaakusaran nga nagapanulod-nulod sa puluyan isa ka babaye kag natukiban sandig sa ginpatigayon sining autopsy examination ini ang nagamapdos pa 3 bulan o galing kay ang natabo si Andreas per initial information nga na timingan gid sang tag-iya sang balay nga nagatuyo ini nga magsulod. Tinidto kag iya sining ginaluthang kay ginapayag diri banwa nga makaduwa na ka beses nga ginkawatan ang nasambitan sini karon nga puloy-an. Maidugang nga mga balita kag pagpangusisa diri si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Mambutsab na tigayon ng mapasaka ang kaso sining homicide with the use of unlicensed firearm, no? Batok sining suspitsadong nakatiro patay sa minor de edad sa may barangay Igang, Banwasang Pututan, Iloilo, diri sa may Zone 4. No? Ang barangay Igang, medyo lapit-lapit lang is Banwa, kung halin ka diribla sa may Saraga, going to Pututan, lapaw ni sa hospital, may bangga ni Patuo. Ang pasulod sila, more or less, siguro halin sa main road, mga ano lang, no? Mga 3 to 5 kilometers, no? Kalayon sila pasulod sa nasambit sining barangay, no? So based diri sa pagpangusisa na tundugang sa bahin karon sa kapulisan ang biktima sini ang kilala kay alias Mitch, no? 16 years old, minor de edad sining babaye, kag ang suspitsado mo ni si alias Jose, no? Nagapangidaron 60 years old plus, no? Kung 60 plus Bombucham, kag residente mas sa barangay, no? Isa lasnik barangay ang biktima, kag ang ining nasambit sining nakaluthang sa iya, no? So based diri sa paggangot sang Bombo Radio kay Police Captain Beverly Cataluna, ang Deputy Chief of Police sang Pututan PNP, again aplastar sini, no, kung paano natabo ining nasambit sini nga insidente. Kay balan mo ang ining nakatiro, may tiyangge ini sila, no? Bumbutsam sa idalom na tiyangge,
sa ibabaw kwarto, no, to dira na blas lagatiner, kag may balay gid sila nga separate man, no, pero ti donanad sila nga dira nila magtiner o pod man nga sini nga pamilya ni sa Tiangge, no. So sang mga pasado alauna, no, sang tinlikdan sining adlaw sang kagahon ti mamuok, no, ang ila sining katulugon didto nga daw nabugtawan ining nasambit sini nga suspitsado kag notisyaran sini nga daw may nagabungkara sa idalom, no, kay balamong dalom sini nila Bombotsam bag ulan ning agin pasad sining Tiangge o kuning ila sining Tiangge ang sa palibot sini may parts sang galvanized iron o konsin, no, ti kon gamay lang tandog sini mabungkaras gid. So didto nga nabugtawan ining suspitsado kag nagpanaog sa hagdan. Pag panaog niya sa hagdan, ginbuksan ang pertahan, Bombotsam, ang pagbukas niya wayagron di ayon nga open buktanan bla, no, dugin palagtik yak ng pertahan para in case kun dumiara gid man kuno sang nagsulod, so ma-aware kag malagyo. No, so dito sang pagbukas niya kiti kagahon alauna madulom-dulom pa kuno ang palibot sa ton sini ka mga kabombo, pero sa sulod niya may suga, no. So pag bukas niya to sang Tiangge, sang sining nasambit sini karon yang nakatiro sining suspitsado, nakita niya nga may ara, no, ginapahayag nga gina-atake, no, kun hana siya nga lampusan sang 2x2, no, sang sining nasambit sining 16 anyos babayi. So ang natabo sini kay ang suspitsado may dala na gali siyang armas, no, ang armas siya ni homemade nga 12 gauge shotgun. Ang shotgun niya ni hindi ni bali-bali, no, kun una mo nga paglantaw kag kuno hindi ka gani expert sa armas basi masalaan mo pa M16 mo. Ate amo ning ginatawag nga Pugalite. Pugalite. Oo. May magasin. Ti Pugalite gid eh. Oo. May magasin siya, no, ang sining armas. Damo na mo, may Smith & Wesson, may bali-bali. Haplos. Oh. Daw ano bla? Daw balanyos bala, daw ointment, na. Oh, haplos amo na tawag sila mo Jumar. Tapos may man niya nga Pugalite. Yang Pugalite na daw kasubog yang aging tawag na nga Pugalite kay Anchuraya. Daw Armalite, daw M16. Oh. Iyan, sak mo dang homemade man siniya nga magasin niya kag krangon na sus Maria kag usib nga nag-uumagi ay. Ti amo to gani, no, mismo kinato si Captain Catalonia unaya ko nang pakita be gani ko no M16 mo. Bombotsam ti amo to gali nga ano ni siya, no, homemade sining 12 gauge shotgun. So dito kay nakapangaman aning nasabit sining nga suspitsado, kabalal mo before sa natabo ni mga duha na kuno kabes kili ni sino kuno nga ginkawatan. No, ang ining suspitsado ti isa man na sa gidalantaw nga basi kun tika na nya man ingkis kun magbalik bla, no, kag kun basi may matabo liwat amo to nga nagapangaman man sa sang kugalingon, no. So sang nagkitay na ang ila sining banas Bombotsam siguro so kada sigon sang nagakatabo pagkita yato nga ginahana siya nga lapusan sa 2x2 ti ang normal sa instinct sa tawo. So depensa singa sinikuligilingon, no, amo to nga pagkita yung nga dohana sa lampusan ti amo to gin luthang, no, ini ang sang suspitsado ang biktima. Ang distansya siguro do mga 6 feet estimated talang based man to sa pagplongos sisa naton sa sining natabo sining insidente, no. So after kay ti madulom mo ang nakita yalang kuno do may naghakyaw nga nga kamot sang tawo kag hana siya nga lampusan, no. Sang 2x2 sini Bombotsam. So mo to nga ti ang instinct niya nga mag depensa sang ya sining kagalingon amo to nga natiruhan ining biktima ang igo yan ni Dres wala gid ho bado drigid siya sining
ano sini no dirigid sa wala sini nga dughan bumbuchamp no sang sining nasambit sini nga biktima mo to nga pag-igo sa iya tiway na makapalagyo no sa sulod sa nga compound ining nasambit sini nga individual may powder burn pa kuno mo no ang bayo sini nga itom sang biktima sang nakita to sa kapulisan nga waay na sang kabuhi bumbuchamp sa ton sini nga mga kabombo so sang Subot silingon lapit lang distansya Bombo Jomare. Medyo malapit no kabala mo ti luwas na ti ang armas ang gingamit na ba pada niya sining barrel sini bumbuchamp no so amo tong ang natabo nga ginlothang sini nga way na makapalagyo ining nasambit sini karon nga biktima no so ang pamangkot sini kun nga ano tong ya sini nga intention no anong intention sa sa sulod to sang compound nga 10 oras ang kagahon so ang isa sa kidalantaw kay di pa klaro gid kun ano tuyo sini mangawat o kun masulod lang to sa sulod kay sang na-recover sa area no sa scene din tabo ning insidente may nakuha to sila nga amo tong tapi abi no ang gingamit pero tapi to duya kuno to sang suspect no durada kuno sa likod sang nga butangda ginsandig ang kutsilyo may nakuha man silang kutsilyo lipot lang siguro do mga ano ni do mga 5 inch siguro ning kalabaon lang pero ang kutsilyo yes di bumutsam busungan no ang lapad ni sabla tapos puntaya taliwis Tiyanan amo siguro sa inyo to anong tawag sa inyo to Bombo Jomar? Ang amo nang tawagan ito sa mo ng busungan o sa kaduga busong mo sa ako niya pagkabalo tiyanan amo nang inambal ng tiyanan kay dumay buyon siya property talom na ti pertek talom kag kun iguon ka ti perte maklapad agi niya taliwis na puntaya be taliwis puntaya ting taliwis amo na mapenetrate amat-amat nako pilas mo da tiyan mo itong na-recover no, sa side sang 16 years old ng babae kag the same time ang screwdriver ang nakita to kag sining cellphone no ang screwdriver amo ning gidalantaw sang kapulisan nga posible gingamit sini kay nakita to sa may sliding door sliding window gali no kay bintana nimo ang humanis sa may glass bumbutsam do may nakita sila to nga hurmas ang kamot at the same time do may nakita nga gamay nga dugin loket bla no so ang isa sa tsuri sidi nga posible ang nabatian tong gahon sang suspect prior pa man sa insidente amo to posible nga dugin na loket to ginastrongkal to ang bintana no amo to nga nabugtawan siya no amo to ang na-recover sining screwdriver sa sining posisyon may narikuha sining kwarta pero ang kwarta ni hindi ni gali payas ang suspect no subot silingon away pa ni matigayon makawatan kay ang kwarta to na recover do nakaipit no sa likod sang cellphone bala mo may casing na mo ti kalabanan iban ginaipit da so mo nang na-recover siling kwarta sa likod sang cellphone no sang nasambit sa individual kun ka siguro why sang nakita sini nga cash no kay ti na ano mo na tribukaho nabugtawan tong nabugtawan to ang tagbalay amo to nga natigayon sini nga neutralize no ang nasambit sini karon nga individual so ginalantaw bumbutsam kay hindi pa karon maling kay sa kaduwa na tabo ni nga kinawatay kay may nakuha madakuno siya ligan sa Tiyangge do mga November nga bulan kag December do sundan agad no ti ang initial ting information do mga 70k ang 70 kag 7,000 no ang nakuha sa Tiyangge pero why tuya sila sang suspitsado no nga natumod abi gangin parikod lang sang tagbalay nga nakawatan siya no why sang why gito slide niya mo why sa idea no why sa idea kung sino tong ipablatter ya to gin parikod lang bumbutsam nga at least may arada sang detalye sa kapulisan nga may natabo sining nga kinawatay pero hindi siya malink to sa sining biktima nga mo ni karon ang nakita to kag naluthangan sa sulod sang puloy-an bumbutsam no ti amo ni karon ang isa sa gidalantaw suno man ganito sa suspitsado nga ti kun ano gid man sabto niya lang
no, kay ang pamilya sini nga nalisdan ang tinguha man kung paano nga ma-file kagamoton na tigayon na ma-file ang nagkikigo sining kaso sa sambit sining individual. Bombocham ti no sa biktima kung sa sining suspitsado kung ano man sining mga legal sining himuon ti sabto niya lang galing, no? Ang nasambit sining insidente. Bombochap may mga gani, no, na pakigangutan kita sining pumuloyo sa lugar, may mga naghambal nga ti ko nakita guro to ya nakita to ya sang suspitsado ang biktima gilayon basi hindi yaman kuno to pagtiruhon kay sa pagkabalo naton sa pagpangusisa naton kung parehay galiniho ang suspitsado kag ang tatay ka biktima. Sus ang kamagulangan, no, nga utod sang sining napatay ihado ni sa suspect kay Bombocham sa birthday. Kayong balay nila ni tamalaklapit, no, siguro do may mga kaintek pala ni. Ihado sa bunyag. Bunyag, sakto ka, no, amo na ang isa to sa na mention diri sa aton, no, sa aton sining mga kabomboti mismo sa suspect amo matuganing hambal niya kung nakita ya kuno to basi kun hindi yaman pagtiruhon kay ti kilala niya mo. Galing kay ti siguro nagapangaman man siya kay ti duwa na ka beses na kawatan hindi lang pisos-pisos kundi lagko sining amount. So mo na to siguro nga may naman siya may preparasyon man sa kagalingon o galing kay ti mo na ang armas sining gingamit hindi ya mga lisensyado. Bombocham amo to nga ang kaso sini homicide with the use of unlicensed firearm. Ari blanay ang kabahin sang pahayag diriod ni Police Captain Beverly Catalunya, ang Deputy Chief of Police sang Pututan PNP sa may interview diri sa Bombo Radio. Panglukit sa glass window sang iyang tiyangge. So gin-verify niya tapos naabtan niya nga may tao dito nga nagapanglukit. And then gin-attempt sini siya nga nga lampusan sang 2x2. Siguro kag amo to siyang nag-trigger nga natirohan niya ang biktima. Di niya to nigo ang biktima, ma'am. Ang sa iyadughan may gunshot wound. Okay. So nga kuno nakita agad nga nagkuha to sang gamit or kwarta, no? Actually sir, sang pagbukas niya sang pertahan, nakita niya lang nga may nagalukit sang glass. Kagos sang natiruhan niya, it's because nga gin-attempt siya nga lampusan. Yes sir. Okay. So baling biktima ni may dalang ganito ang sa na-recover naton may dala ini siyang kutsilyo kag ang screwdriver na most probably gingamit niya sa paglukit sang bintana. So din gito igo biktima ta, ma'am? Sa dughan sir. Isa lang igo? Yes sir. May entrance or sa tubang igo niya or likod? Sa tubang. Tubang, no? Yes, subot silingon gatubang ang biktima sa suspect. Yes. Tubangay. Okay. So bali na recover naton, ma'am? So ang na-recover sa crime scene is ang of course ang gamit. Especially ang kutsilyo kag ang screwdriver kag may cellphone ini siya nga dala kag kwarta. Kwarta kasi ito kwarta, ma'am? Kwarta sang biktima naton kay nakabutang siya sa cellphone niya sa likod sa casing. Subot silingon way pa sang natabo nga dumay nakuha to sa nagtiro, no? Sa wala pa sir. Sa balay to, no? Do Tiangge? Tiangge siya. Tiangge, no? Okay. So after siya din natabo, ma'am, sa suspect nag-surrender siya na dakpan lagyo, no? Yes sir, nag-surrender man siya sa aton nga barangay Kagawad at and gin-turn over sa aton mga responding police officers. Ang armas niya gin-surrender man? Yes sir. Okay. Ano tong armas, ma'am? It is a homemade shotgun. Homemade, no? Unlicensed homemade shotgun. Okay. So after siya ang kaso, anong natabo sa kaso siya? So ang case is na-file na ini siya kahapon, ang case of homicide. Homicide. Yes. So ano may billable in siya, no? Yes sir.
Mga pila po nung bail si ma'am? Well, it depends sa determination pa man sa court naton. Okay, based sa investigation nyo, may record ng biktima, ma'am, ang napatay nga nga do, nagapang sulod-sulod, ano? Well, so, based sa investigation, though wala ini siya sang formal complaint diri sa police station, same also sa barangay, wala man siya sang recorded. Nabatiad si Police Captain Beverly Catalonia, ang hepe ako ng Deputy Chief of Police sa Pututan 20. Amo ni karong isa sa dako sa ning kapalamukutan nun kay mismo pating pamilya di makapati. Sa natabo sa ila sila kay mata kag ang patiman ang mga barangay Bombotsam kay nagpulpungusisa kita sa lugar. Adoy aruson mo gani kunom kita nimo do binukot man kuno gani ni. Sa ila sining puluyan ang ining nasambit sini karon niya nga individual isa gani sa makatestigo sini kag makapamatuod ang lola sa nga nasambit sini karon nga 16 years old nga babaye tawgon tala siguro kay Elias Marie natigayon diri mapakingutan sa radyo kung sunod sa iya pag kilala siya sining apodo hindi ko no matabo nga himo sini nga magpangawat kag tang nabatian sini nga do di gani kapating nga muna nga magsulod-sulod sa balay kag amunay kon ang intensyon gid man sini ang magpangawat Bombotsam sa ton sini nga mga kabombo and the rest sini ti kay ara man ang ginikanan ang nanay kag tatay sang sining napatay so ginatugyan niya lang kung ano mangin desisyon sa kaso sini kon porsigid sa korte sini Bombotsam kati na file naman kag sa lula gani tigin kasubo gid sini ang natabo sa sining apo nga sa subong do di pas na makapati kay kun lang tabon kun sa financial siguro nga aspect abi kun toyo gid bag sini mga awat sa bata Bombotsam may trabaho ang pamilya bisan pa paano ti tawag nga kapigaduhon natural ina may eksperyensyahan pero nagatinguha kay amay sini nagaupod sa delivery sa mga convenience store mga papaeskwela ang mga kabataan sini kag santo gani sa pagpulop mangkot naton duay man gani nga naga pamroblema gid sa dako in terms sa tuition o kun sa kinahanglanon sa eskwelahan kay gina-provide man sang ila sini nga ginikanan Bombotsam kon paano nga matagaan sa nagakigo sining atensyon ang ila sining nga pagtuon ti suno sa lula ang iya lang sining sarang nga mahambal nga ti tugyan niya sini ang nagakigo sining karon nga investigasyon kag kun anong manginresulta sini sa investigasyon karon sa otoridad. Ari Blas si Elias Marie sang ma-interview ang lola sa nga biktima. Napagsulod sa Changi ito ni Sir Jose. Ate, kung sa akon lang, hindi naman siguro mahimo. Kung wai ti upod, ay ti babae siya mo. Kagway man ti record dia sa barangay nga amud nga kuan abi sir nga kung ano ya kuan nga gapangawat dia ti way man ti record nga amud ay Sang natabo na nung reaksyon mo dahil bilang Siyempre nakulbaan gakurudog ako. So, tapos ginagad ko kamagurang ko nga masunod daad ti hindi ako magsunod dayon ko kasi malipong ako. Sa amo tong akto gakurudog lawas ko. Hay ti nag-adto kami sa may namatyan. Then bila kanay kinto. Ti natabuan nga paglupok. Matunog yung lupok ko namon gani triangle gali hay amo dun to natabo. So balisi mo pagpati nga daw hindi ka convinced nga mahimo iko sang apo mo. Hindi kung why ti nag-ano ka na. Basi barkada na o ano man nga nagkuan ka na nga mahimo na to. Subot sila ano do may nagsugo ano man? May nagsugo siguro Hay ti why man ti record ja bata. Nga kung kuanon mo gani hindi maghambal kung hindi mo pagpamangkuton sakto malada magnguri-nguri. Ti why man ti record nga makunabi nga halin sang una na naghanggon nga nanakaw o ano why man? Di ba si bangod sa kapigaduhon man mo doon tulod sa iya? Ti amo da gani ang isa ka kwan nag-obra gani yan nanay na hasta nga matustusan niya pag ano nanda pag eskwela nga kung anong kinanglano nanda matao ka nanay na. Anong trabaho na? Nag-obra di sa may nagbantay kamalam sa may Burnwood. Ti tapos ang tatay na gapangita man ka ano nga makwana naman ana mga bata mapakaon naman sa mayad nga ano
Pero antes natabo to ma'am, may mga nakitaan ka mo nga naglain di sa batasan sang bata or do medyo way na siya biga gawag panugid sa mga ginakatuan niya, ginaubraya. Ti hambal ka tatay na nga kung kis ako no daw nagapisik bala nga dya. Tapos kung panon mo gani sa madulo mo na nahadlok. Ang bata? Oo, ang bata. Oo. Saan lang na-notice? Why lang ko kakuan pa basta hambal niya katatay na nga dang antes ta na makuan ka to nga daw nagapisik labla. Nga daw ginakibang ra siguro o ano man ran eh. Ano man nervyos siya naman? Nuwa ay man, hindi man na normal nga bata. Kung sa ron ma'am kay tinaka-file na case do desidido gid ka mo nga mapasabat to ya ang nagtiro. Ti kung ako ta naman ko to ninyo sir, why ko ti ano ko da hay ti daan niya nanay na kag si tatay na tanan nagakuan ka andang ano ti why ko ka ano, why ko ka maan. So, may mensahe ka to sa nagtiro abi or ano? Anti way takot mensahe ti ang akon man naluoy man ako kana eh. Ay ti dang kumo nga mayad man nga tawo. Ti kung baga daw nasalaan lang tana. Nga ti kung sa bagay kung man ana to siguro nga bayi hindi naman to mahimo nga tirohon. Ay basta ko do may koneksyon do pamilya pa do na tuod pa sa ano? Ang suspect nga pag biktima. Hindi man an mo ang asawa ka magurang namon. Bali tiya na. Doon nagkuruan-kuwan doon eh, nagtrapik-tapik doon. Pero why ka mo hiligot anon ma'am? Waay. Manami iya ano ni Silito. Why tikwan? Ang pahayag sang lola no tikon amo sa ni klasada sa ni karon nga gina-insist nga posible may nagsugo sa iya Bombotsam. No, galing tikon sa legal naman kiti mismo tong biktima siya to yung ara sa sulod mo. Aha. No, sa compound Bombotsam sa aton sila nga mga kabombo. So gida kag Bombotsam na confirm confirm ko lang kay expert information ano no naga-mapdos giman ang biktima? Based to sa pag-usisa at sa police negative tong ila negative. Nga negative ning information. All right. Bombotsam sa aton sila nga mga kabumbo. So mo niya, no? Kung anong mga legal sila nga masunod, sila nga matabo, no? Kahit sa pamilya, so mundo nag-focus sila kung paano nga maplastar na yung haya sang ila sila nga mata, kag kung ang desisyon ko ipursugid ang kaso, kahit na-file naman, si Udo ay pas ang comment, no? Doon di pas decide sila karon. By the way, ang compound na bilog sila nga compound, nalakip man dira ang balay sa biktima or compound niya sang suspitsado? Bilog na compound hindi kay ang suspitsado may gate man siya may kudal man niya balay mo. Okay. Tapos ang daw naga-separate lang putwok tunga. Na putwok pasulod sa ila sa nga lugar dito sa Zone 4. Siguro more or less mga mga 15 metros kurong kalayon lang. Ang balay sa nga biktima kag ang ining nakatiro sa iya Bombotsam. May pila kita gadget ka napakingutan sa nga mga pumuluyo sini karon kag do nagapati man nga do di man mahimo. No, sang biktima kag ang ila sini nga nga gidalantaw sini nga basibla may nagsugo. Sa iya nga amo nang mobrahon og galing ting dako sining palamukutanon. Kung sino no ang nagsugo sa iya kag kun ano ang saladton sinikiti sa mismo ang nadakpan to mo no sa sulod sang compound sa gasirin sagbit sining nga puluyan Bombotsam. So kunan ta niya no plus ta iban sining mga detalye kag impormasyon dugang diri sa aton sining pagpanglagan. Bombotsam. All right. So manang latest no direkta diri sa may Banwa sang Putotan Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Hindi man gali magliwan ang biktima sa suspitsado. Kag ginapayag nga nasalaan lamang ini. Tiyang palamang kutanon karon tinga may dala tong screwdriver kag may dala sining sundang kag palamang kutanon pagid
may screwdriver ka, may sundang ka, makuha ka pa baratiha. Sa aton sini nga mga kabumbo, makuha ka pa baratiha para nga lampusan mo ang imo sini nga tuyo sa kiton. Ti basim la kun ginbutang lang ni siyang screwdriver kagang sundang to. But anyway, tugyan naton ining pagpangusisa sa aton sini nga kapulisan kag ang suspect ang ginkasuana sang homicide kag ini siya ang desidido man niya nga mag-atubang sa kuno naman nga krimen ang iya sini nga nahimo. Ang dugang mga balita kag impormasyon ay tugyan naton sa iban sinimanu sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Kinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study. Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo. It is now 21 minutes after 2 o'clock. Balhidlaw, mako sa inyo ba? We did not see each other Friday, Saturday because may mga importante nga mga coverages sa dinagyang. And of course, balaan ko, nagdagyang man ka mo. Ti kumusta ang inyong experience? May ara ka mo da nga luyag nga ipalabot nga experience diri sa KLP. Pwede gid na nga may email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan kag ipadala. Sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, last week na para sa bulan sang Enero. Tapos na kita sa Dinagyang and manog fiesta ni kita sang Haro. Oh, isn't that exciting? It's the 26th of January 2026. So welcome mga kabombo sa Monday edition sang kahapon lamang program. And hindi ka mo surprise ha because today kita mag-interview sang aton nga winner para sang last week naton nga winner si Angga sa Bacolod City, and today maga-announcement kita sang aton nga panibag-o nga winner for last week man. All right? So this is Tita Regine of the night kita sa sininga hapon. Welcome sa kahapon lamang program. Ari aton ang bahanon para sa inyo tanan from JR Claret ngano
Good afternoon. This is KLP. Tawato na lang maski masakitan lang ko. Dawat-dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di di ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Patong na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang o wa nailangin. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Patong na lang sakitan lang ko. Patong na lang maski sakitan lang ko. J.R. O'Claret with the song Ngano. It is now 27 minutes after 2 o'clock. Gina-welcome ta na diri sa studio. Face to face kita sa iya. Si Angga sa Bacolod City. Good afternoon, gid sa imo, Angga. Mayong hapon, Tita Reg. Tunog-tunog lang ang imong tingog, ha? Taga Bacolod City ka gid gali? Oo. Diin ka na di sa Bunga Star sa Iloilo City. Sa Uma. Sa Uma. Tita. Di na ang Uma ng Sa Mina. Sa Mina. Pero subong, ari ka sa syudad? Or mapuli ka pa karon sa Mina? Oo, mapuli pa. Sige.
Bale, natabo ning imong istorya last December lang, kag parte ini sa simbang gabi. Ginakumpleto mo gid man ang simbang gabi? Oo, Tita Rids, umpisa sang gamay kami hasta subong. So do panata mo gid na iya ang Oo, 9 days buog. nga simbang gabi, kompleto nyo gid na. Kompleto gid Tita Regine. Sige, abangod kay nag-simbang gabi ikaw, may mga hitabo sa imo kabuhi, no, which involves the simbang gabi. Ano to natabo isa kaaga nga naglakat ka mga 3:30 sang aga tapos ikaw lang isa. Oo, Tita Regine, kay abi ko ya may motor lang bala sa may waiting shed namon. Tigin tistingan ko siling ko basi bala may malabay man balang motor, ti sige la akong lakat wala gid. Ti tapos ang ginuba ko ang sapatos ko na lang kay hala dalagan na kong dalagan kang tapos na dugin na kulbaan nagikaw anang Tita Regine kay siling ko basi bala may masugata ako nga hubog kinhadlok dang daan ako sa hubog. Ginuba ko ang sapatos ko Tita Regine tapos gahambal ako Diyos ko buligi ako Lord buligi ako hapo nagid ko Tita Regine hapo nagid ko hasta nga may naglabay ng isa ka motor nagbalikid bala tapos nang siling ay ikaw ulit tita angga sakay na diya siling ko wala wala motor tapos nagsakay na lang ako sa kanila hasta sa sulod ka simbahan hasta nga pagpuli namon ginhulat nila ako amo to Tita Regine ang una kong na Sa umani siya natabo? sa umana sa Tita Regine. Di ba 4:30 or 4 o'clock ang simbang gabi dito sa inyo? Oo, galing kay nagaano kita kung Tita Regine nga ako mag-umpisa bala kami sa Tita Regine. Ang gusto ko ya Tita Regine makapungko gid ko ya. So wala ko ya nagtutun-temprano gapalit. ka? Oo, wala ko ya gapalit sa simba. Tiway kagid sang may nakasabay nga mga taga Wala. dito sa inyo Wala or gid ang iba Tita ni Regine. kumuluyo. Budlay daan to ya Tita Regine ya. So ikaw lang ya? Are you saying Ako ikaw lang gid ya? isa, Diyos Isa ko. ang nagalakat. Ikaw lang ya ang interesado nga magsimbang gabi dito sa inyo. Siguro Tita Regine may ara man ang may mga private bala Tita Regine may mga salakyan amo na bala. Ano kalayo ning ginalakat mo ha? Ilayo kita ng Tita Regine. Mga pila ka kilometros? Daw mga diriguro kag dito sa may ko magkanto sa Socorro. Lapit Layo Pwede gid man malakat-lakat. Nga anong imo ginapanungdom nga matabo sa imo haw nga ginakulbaan kagid nga nagdalagan kagid. Tung sang Hindi sa amo to nga time. Ginakulban ako Tita Regine siling ko basi bala may masugata ako nga hubog kag tapos maano bala ako Tita Regine bisa masinggit ako Tita Regine wala gid sang may makabati kay nga gatulog pagid ang mga tawo Tita Regine. Tinga may kaupod haw. Wala ko upod kay ang upod ko Tita Regine da nagsimba sa may lapas bala si Banahon. Kay siya lang gina yung upod ko permis ang una nga ang bata namon Tita Regine nga daw okay pa siya ga upod sa amon. Galing subong kay may nobya na siya, nobya na ina upod. Ganon. Duha na lang kami. Kamo gihapon sang imo nga mana. Oo, Tita Regine, In at the least end. nabuo ang simbang gabi namon sang 2025. So baskin At hindi ka mo 2024. bisan hindi ka mo gali of the night ang imong husband sa pagsimbang gabi, pero gasimbang gabi gid ka mo bisan na hindi ka mo upod. So siya gasimbang gabi man para makumpleto lang ang 9 days nga simbang gabi. Amo na? Oo, Tita Regine. I see. Kailan na gali mo edad? 55. Bali, Alright. 55. Tita Ano yung Regine. mga trabaho? Labandera. Wow, kagwapa nga pagka-labandera ini. Salamat. Matisan nga labandera. May kapit gali ikaw? O, Tita Regine, lalaki. I see. Ano gid ang nagatatak sa imo isip nga ginhambal sa imo iloy? Kaya ti nagtrabaho ka mo, nga mga magululutod, pila gani ka mo kabilog? Pulo. Pila ka ikaw? Agot. Duwa ka mo sang kapid, so ka mo ang agot. Oo, Tita Regine. So ano gid nagatatak sa imo isip nga ginhambal sa inyong iloy sa inyo kun ka mo nagatrabaho? Kay ang hambal niya sa amon Tita Regine na sa pila ka adlaw makaubra ka mo kay wala man kami manggad nga ipamana sa inyo nang mag-ano lang kamo bala mag-ani sa inyong ginaubrahan para masaligan kamo katawo. Ang naambal ng nanay namon. Hasta subong Tita Regine ginamo na ang mga utod ko Tita Regine nag-senior na sila mga tigulang na wala gi kami record sa mga barangay namon Tita Regine. Kay ginsunod man nila ang ginahambal sang among nga ginikanan. I see. All right. Sige.
So kanami, no, nga ginsunod yung gid ang inang bilin sa inyo, sa inyo nga iloy. And so that's why nakahambal ka nga palangga ka gid sa tanan nga naubrahan mo. Sorry. Mga pinabalik ang kahapon lamang program, dali lang gid may ethics lang kita mga kabombo. Alas 2:32 ang aton nga oras ng istorya kita diri sa kay Angga sa Bacolod City. Panumbalikan naton siya pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga dapat tandaan, agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 milyon ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake. 36 minutos, makaligid ang taknang alas 2, balikan ta na diri si Angga sa Bacolod City. So hindi gid man ka mo manggaranon, no, growing up. Pero ano gid ang ginakabig mo nga manggad nga ginbilin sa inyo sang inyo nga mga ginikanan? Amo na Tita Regine, ang gusto ko gid nga ipabalo sa tanan nga mga tawo nga kung mag-ubra ka mo dapat magiging honest nang kamo. Amo na ang ginbilin sang amo nga ginikanan, amo na nga gapasalamat gin ako kay nanay kay tatay. Alright. So bali ikaw bilang sa imo nga pagpanglabada, may mga instances nga kung manglaba ikaw, usually no, kita nagakalipat kita, may mga mabilin-bilin gali sa aton kwarta or sometimes alahas. Naka-encounter ka man sa mga amusina sa imo pagpanglabada. Anong ginahimo mo? Tita Regine, ginabalik ko sa ama ko, sa amo ko, sa mga bata nila. Nang makita ko Tita Regine sa bulsa. Kinabalik ko Tita Regine. So pila ang pinakadako nga amount nga imo nga nakita nga ginbalik mo? 500. May ara man Tita Regine 1,000.
Alright. Ti anong hambal sang imo nga mga amo? Nga pasalamat sila Tita Regine kay nabalik. Kay dito nila nga nakita, no? Kay nahibaluan kung ano ikaw ka-honest. Because ang iban would rather take the money. Hindi na pag-ibalik. Anyway, way mas nakabalo, di ba? Pero way matakabalo, basing iban do gina paun-paunan man balahaw, no? Pero ikaw, everything nga imo nga makita, gamay or dako, ginapangbalik mo gid. Because ginadumdum mo gid ang ginahambal sa inyo, sa imo nga ginikanan. Kadto ta to bala, sa nagbakal ka mo motor. So saan ulan ni natabo? Tapos nagabiyahe na kamo papuli. Ano ning natabo? Na ano Tita Regine, bali nagbakal kami sikanhan kay gusto namin namon nga may service ang bata namon. Di ginkuha man namon sa Bacolod Tita Regine. Pag abot sa Dumangas nga nakapanaog na kami, ang bata ko ga-drive. Pag abot sa tunga-tunga Tita Regine, naglupok ang guma sa likod bala. Uy. Ako ang sa likod Tita Regine, ako gid ang makaluluoy tapos ang bata ko sa tuhod lang si Banaon wala gid ya pilas. Ti sang natumba Tita Regine na ano ako daw na dulaan bala ako animo. Pag isang na ako nga nakamuklat ang mata ko, gapamangkot ako kundi ng bata ko si Banaon kung okay lang. Kay sa piyak sila kakalsada, ako naman sa piyak kakalsada. So naglabog ka mo? Wala, ambot nga Tita Regine, basta nalipong kuya mo. Wala ko kabalo. Kag ikaw gid natamaan, ano ang imo mga pilas? Ang guya ko gid Tita Regine daw nasudsod. Aha, so ano ginhimo nila sa imo? May nagbulig sa akong Tita Regine, may nagakwat siguro Tita Regine. Kay pag bugtaw ko, na may nakapungko ako sa isa ka bangko Tita Regine. Tapos ang bata ko kag si Banaon sa tabok na sila, gini-interview na sila ano tawag na? ICER? Oo, ICER. May mga ambulance na. Tapos Tita Regine, ang siling ko diin na sila. Tapos sa moto, pagkakita ko sa bana ko, ginakos ako ka bana ko, gutugot, bata ko, ginakos man ko Tita Regine. Kaya nga, kung ay guro ang ginoo Tita Regine, basi nadunot kami to sa tunga, kakalsada. Kani man. May mga helmets man ka mo? Ang bata ko Tita Regine, maayo lang ang helmet niya Tita Regine, close. Oo, nang bago ginamo na bakal. Si Banaon kag akon open. Ay, so next time we have to be very careful. Ang iban bala no, kita naton ang helmet ginabutang sa arms. Hindi dapat sa ulo ginaiya, kag ginalock ginaiya para nga safe ka mo. Nadala ka sa hospital? Ay wala Tita. Oo Tita Regine, ginadala kami sa Dumangas Hospital upod bana ko, bata ko. Ginbulong man ko no ginbulong nila kami tapos Tita Regine nagambal sila Tita Regine nga i-admit kami nga duha. Sang bata mo? Sang bata ko, ti ambal ko kung pwede dito lang sa amon kay may lapit man tong ospital kay mapuli kami. Ti ambal niya sang sila niya ti daw kabudlay na kay gabi na bala wala sang may ma-drive siguro sang ambulance kung ara na kami sa ambulance ti ambal ko may kakilala ako dito ang Risa Dumangas si Kapitan, hamba ko kung basi kilala niya na huuit, tapos intagwan si Kap, nga may amuni nga may na di sa ospital, tigin istorya ako, ti amo to Tita Regine, ginduloong kami, ay bisan gabi na ginduloong kami, kay gusto tani sang doktor dito, ma-admit kami, kag ma-injeksyonan kami sang iya ka anti-tetanus para Tita Regine. Paano kayo nagpuli ka gid? Na-injectionan ka? Nagbalik ka lang? Sa amo na Tita Regine, sa Mina. Dito naging follow-up? I see. Kag nagpa-x-ray gid kami. Okay. Dapat gid, parang mabalaan, anong extent ng damage sa inyo. Thanks kila isa kay Kap. Salamat man sa nagduloong. Ano naman ang natabo sa nagsimbang gabi ka mo sang imubana, diri na sa syudad sang Iloilo, diri sa May Lapaz? Ay, Tita Regine. Galakat na kami Tita Regine, lapit na nagid sa simbahan, pagliko namon simbahan na. May nakamotor nga lalaki, do medyo naulihi ako sa bana ko balati. Ara man bana ko sa unahan ko. Ti ako ang naanhan gid pagdulong, mama bana sa akon. Way kakabalo ma'am nga naging mo ko nang
nang naging estudyante mo ako kag ang bata ko subong amba niya. Siling ko hindi ko ya kakilala sa imo sir amba niya. Ti kundi daw nag-ano ako ng Tita Regine, daw nakulbaan ako sa iya. Amba niya, asin na, madalagan ka pala. Paghambal niya, Tita Regine, madalagan, grabe, kulba ko. Gimbayaan ko si Banahon, Tita Regine. Dalagan ako nga, dalagan. Huwag ka pa kadalagan, ginambala niya na ka nga, madalagan ka pa, ha? Amo na ambal niya, Tita Ano siya, Regine. hubog? Dugin unahan niya ko bala, dako dan tingog yan, Tita Regine, dalaga ko dalaga, binayaan ko bana ko. Pagsulod ko sa simbahan, Tita Regine, nahambal ko sa mga tao, buligan niyo bana ko, buligin niyo. Naguluwa man ang mga tao sa simbahan, kag pagdalagan ko, Tita Regine, nagdinalagan man ang mga tao, kay abi nila, kung ano ba, kay nagdalagan ko, yung gulpi bala. Di araman ang imong husband. Ginbayaan ko lang sa Tita Regine, kay ginunahan ako nga nervous mula, Tita Regine, Kay because ang ginambal sa tao nga, madalagan ka pa. Oo, Familiar sa imo ang tao? Hindi ko sa kilala, Tita Regine. Basta nagdinalagan lang ko, wala baliki-baliki, diri-diritso, dugalupad ko sa akin, Tita Regine. Hindi ko maintindihan. Ang sa isip ko, si Banahon, basi ano yun na balaw. Tapos, to, pagsulod ko sa simbahan, Tita Regine, bit-bit ko, nakatsinilas lang ko, kay hamba kong sapato, sa sulod lang ko simbahan, suksok. Tigin, pag tulog ko, Tita Regine, isa na lang gid ang sapatos ko, siling ko bala na, importante, nakasulod ako simbahan. Tapos pag sang nag-abot ang ako nga si Banahon, naari ang isang kasapato, salamat siling ko. Tapos siling niya, gaginahod ang sagwa, gapungko na kami ni Banahon sa simbahan, gagahod tong tao. Oo siya, gidim na ginlagas niya. Ikaw, at mo kita ang ginlagas niya, ikaw kamotor niya, sa atubangan, sa simbahan nagdulog. Ang mga tanod, nag-ano sa ako, nambal niya, gawala tong tao, dayo, nang hambal niya, maistrayagi ko na ikaw. Siling ko hindi ko na sa kilala, sir. Tapos nag-upod si Banahon, nagwa kami sa simbahan, Tita Regine. Tapos ang duha ka tanod, nag-upod man. Tapos pag abot to sa gwa, siya, ari na siya, kilala mo na siya. Si ma'am ko na sa sir, kag ang bata ko, sir, maistraya pag siling isang taon, ikaw yan ma'am, kilala mo? Hindi ko gina sa kakilala, sir. Siling ko, kaya hindi kami taga-dire. Ako, nagsimbang gabi lang kami di isang bana ko. Tapos gintawag ang bata, bala sa ma'am, ay ng Tita Regine, sorry. Gintawag ang bata, kung nakakilala ka na, kung ti ambal sang bata, hindi ko sa kilala, sir. Ti amo to nagsulod kami si Banahon dito sa sulod ka simbahan, kag sila naman, siguro papuli na lang sila sang duwa katanod. Ano to siya man? Hubog to siya? Kagano ginang tuyo niya? Kaya ginaano yagit ako, ma'am nga maestra yagit ko. Ti ambal ni Banahon, kung kilala mo siya, ano apelido yan hindi man sa kasabat. Siling ko, hindi ko na siya kilala, sir. Tapos, amo to gani, ang akong gani, nga miga, hamba niya, basi ang maestra niya, kag ikaw, magkapareho ka, magwapa, joke. Parehas ka mga gwapa. Sa iya nga maestra. Hindi siya hubog or daw hubog? Mataas nga tao sa ng Tita Regine, kag tapos dako gid iya tingo gawala ginaano ya gita ko nga iya kuno ako ya maestra gid kuno ako. Ti amo to ginpabulag na lang kami kay maumpisa ng simbang misa mo nagsulod ta mundon. So sunong pawan ka na nung nagsulod sa imong isip? Ay, grabe nervyos. Grabe ang nervyos ko, Tita Regine. Siling ko nga nasalaan niya ko to yang maestra niya nga hindi man kami taga diri. Sa uma kami amo niya nga lugar gid. Tapos sama ko nagsimbang gabi lang kami kay nga nagaubra ako sa Lapas. Sa Lapas, gaubra ako. Okay. Ti amo to nga hambal ni Banahon mo na hindi kami di. Tapos ang tanod to nga isa gali bali nang tupad balay man namon nang dito sa uma bala ng Tita Reg. Sige na. Hindi mo ni sa kilala kay nga ano ko ni sila nang tupad balay to sa uma, ambal sing isa ka tanod, galing kay nakapangasawa na sa Iloilo bala. Sa Lapas. Amo na kay siguro gipapuli na lang guro to nila ang ano ng Tita Regine. Actually, daw wala man, no? Daw wala gid man sa any harm siya nga tuyo. Gusto niya lang gid ya nga kumpirmahon. Or gina-insister niya lang, at teacher niya gid kaya. Oo.
Hindi man sila nga nataypan ka to ni Ito sir. labandira lang kuya. Labandira lang kuya bala sir. Ang balko, hindi kuya mistra. So anong ginbilin sini nga hitabo sa imo? Na trauma ako, Tita Regine. Aba? Trauma, grabe, trauma ako, Tita Regine. Kaya nga, lagsun mo ka motor, bla. Waagi kuya balikid-balikid. Gali ka ang motor, ya gali, galaga sa akon. So ginlaga sigid ka, dito ka kinulbaan? Oo, kaya nakasulod na ko, Tita Regine, sa simbahan. Okay. Nang pagsulod ni Banahon, amo to nga nabatian ko sing gagahod. Ang siling ko, amo na balang naglagas sa akon. Ambal ni Banahon, ginlagas, kagin niya ka motor, ambal niya. Nagagahod pa siya, ang Gagahod tawo? gid siya, Tita Regine, kay ginaano ya gita ko nga, maestra ya gid kuya ko, no. way mako naman ko, kung taga diin to sa... Okay. So this happened last December lang gid. December, simbang gabi. Simbang gabi. Nabuo. Nevertheless, yes. At least nabuo man gyapon, Tita Regine, bisan na to. Yes. Ang importante, natigayon gihapon, kag nakompleto gid ang simbang gabi mo. So sa natabo nga ini sa imo, anong liyag mga ipalinton sa aton nga mga tagpalamati? Sang dali na lang matapos ang bagong tuig. Nagbakal ako isda, sa isdaan, nadanlog ako, kag tapos natukod ko ang siko ko, Tita Reds. Pagpuli ko tako sa balay, Tita Reds, samba ko kay Banaon, singko, gahabok na ang siko ko, masakit na ano ka, singko na danlog ko, natukod ko ang siko ko. Gahabok na, Tita Reds, di amo to tapos ginamba niya, dalong ta sa monogilot na. Tigin upda niya ko, Tita Reds, sa monogilot. Pag abot naman namon to ng Tita Regine, wala ang monogilot, kay ginbago lang ko naging sugat. Tinagulat kami mga isaguro ka oras, Tita Regine. Gahabok na gid akong siko. Diya mo to, pag abot niya, Tita Regine, ginalsa niya ang kamot ko, abi ko, alsaho niya, gali kay hilot na to ya. Grabe na to, akong hibi kay siling ko ba, hindi anay to, siling ko kasakit gidya to. Ginbuyan niya ang siko ko, kay waay ko na sunod, bala kaya gusto, kay hamba niya, dali na lang tani to po, hamba niya. Di amba ko daw nauhaw ako to, siling ko kasakit gito. Tapos amo to sa, bali pag-alsa niya sang sang ikaduha bala ng Tita Reds, gin tapos sa gid na lang giuganta ko naggaling kay mangilo nga mangilo Tita Regine. Tapos sa monte pagka New Year ng Tita Regine, may may kasla ako yang siko. At least, no? December 31, may kaslang siko ko. Ngayon na lang na, tanan nga mga dimalas na bilin mo sa 2025. So, basi buenas gid para sa imo ang 2026. So, kumusta sa ang imo nga siko? Okay naman sa Tita Regine, kay maalsa ko naman siya. Hindi naman sila nga doon nabalik. Kay kung nabalik ni Tita Regine, hindi ko sa maalsa. Nakabalik ka sa imo nga trabaho? Pinanawag ang mga ama ko, Tita Regine, kung saan ko ako makabalik. Siling ko ba, hindi iguro, anay ko kabalik. Kay nga, hindi ako kapuga, Tita Regine, kay mangilo ang siko ko. So, paayo-ayo ka pa. Paayo-ayo o ako. abi ikaw, pwede na nga makapanglabada sa ila? Hindi lang ko ka-promise, Tita Regine, kay hambal ko kung pwede mangita na lang sila sang ibulo sa ako mula, Tita Regine, kay siyempre gadamo to ilalago. Damo ang imo nga ginapang labadahan? Ay kadamo gid, Tita Regine, halos daw ginlibot ko na ang Iloilo, Tita Regine. Sa pagpanglabada lang? Yeah. Kag ginahandom kagid, no? Sang imo nga ginalabadahan, bangod sang imo nga honesty. Nga amugid na ang imo nga pinakakapital. Kag siguro nami kagid man manglaba kay ti do ginahandom kagid sang kadamaan. Anyway, so with that experience dayon sa gihapon na kompleto ang Christmas sa ang imo nga simbang gabi. May mga wishes ka man. Kay di ba hambal nila kung kompleto mo kuno ang simbang gabi, ang imo nga gina-wish kuno makuha mo gid sa imo nga bahin nakuha mo gid man. Oo, Tita Regine. Okay. Amo na yung manami dira. Okay. So, madamo gid nga salamat sa imong pag-share diri sa imong mga na-experiensyahan last simbang gabi, last Christmas. And sa ining December 2026, dayonon mo sa gihapon ang pagkompleto liwat sa imong simbang gabi? Oo, Tita Regine. For how long mo na ginahimo nga nagasimbang gabi kang ginakompleto mo gid? Alin lang, Tita Regine, nga nagdalaga pa ko, Tita Regine.
Hasta subong ginabuo ko gina Tita Regina. Aha, kag kanami kiti dala-dala mo man ang imong husband. Upod siya. Sige. Congratulations sa imo and thank you so much kabayang mag-ayo na inang imo nga siko para nga mangin happy na ang imo nga mga customers nga ginahandom kagid sa imo nga pagpanglabada because of your honesty. May luyag katamyawan? Oo, Tita Reg. Ginatamyaw ko tanan-tanan nga ginapanglabahan ko sa Ungka, sa Railway, sa MacArthur, sa Liganis, sa Haro, kag sa New Lucena. Okay, sige. So congratulations to Gid, ang ating winner si Anggas, ang Bacolod City, who's winning 1,000 pesos nga cash. Mga kabombo, inyo mahibaluan ang ating winner. This is not for this week, but for last week pa because we missed each other sang Friday and Saturday. Iga-announce nato ng ating winner sa ating pagpanumbalik. This is Tita Regine, nagapamati ka mo sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, alas 2:53 ang ating oras. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sang bulan, Enero 31. Kaupod ang Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Balik kita diri sa kahapon lamang program. I would like to say thank you. Salamat Gid sa tanan naton yung mga letter senders. Last week, mga namin sa mga istorya nga inyo again share diri sa aton. Padayon lang sa pagpadala sa mga kasaysayan. And to those nga may arap man sa luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program na maybe about your experience sa sininga dinagyang or maybe about your life or about your family, about sang mga naagyan ninyo nga mga kabudlay or something that is so very happy nga nagkalatabo sa inyong kabuhi. Pwede gini na nga ma-share. Who knows, basi ka mo naman ang mangin winner diri sa kahapon lamang program. You're going to bring home 1,000 pesos nga cash bilang premyo as our best story for the week. And at the same time, mag-interview ako sa inyo diri sa Bombo Radio. So write your stories and then email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulaton ang mga kasaysayan and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We're going, ang winner nga ato niya i-announce today, winner ni siya for last week. Sa ini nga Saturday,
we are also going to announce our winner for this week naman saya. I hope that's very clear para sa inyo. So sa liwat, madamo gid nga salamat sa aton nga mga letter senders kag sa mga nagapaladala diri sang ilang nga mga istorya nga ginapangdulong. Salamat for taking the time nga makapamasyarman diri sa estasyon sang Bombo Radio. Dari kita sa may Mapa Street, Iloilo City, amo nang hambal ko kung lapit man lang kamo, and then may mga errands kamo diri sa syudad, may mga appointments kamo, pwede na nga mabitbit ang inyong mga kasaysayan and i-hand in na lang ang inyong mga letters. Congratulations sa aton nga winner for last week ini. Kag siya naman ang aton nga pag-interviewon this coming Saturday to win 1,000 pesos in cash, and hopefully maatubang ginaton siya kag may istorya ginaton siya inina nga Saturday. Congratulations sa imo, Crack Heart sang La Paz. Sa liwat ang aton nga winner for last week, si Crack Heart sang La Paz. And with that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo for being there always and sharing generously sang inyong mga istorya sa kabuhi, and for making us also ang inyong libangan, ang inyong hobby, kag ang inyong companion. Every 2 o'clock in the afternoon from Monday to Saturday. Madamo higing salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow. Of course, magasunod na ang mga dramas, correct, diri sa Bombo Radio Iloilo. Enjoy kamo sa Tuyang Ermitanya Provincial Jail kag sa Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow, and we will be reading to you ang mga istorya, mga letters nga aton nga nabaton para diri sa KLP. Sa gihapon, ininyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.